5 minutos antes mag alas 12 saudto. Welcome sa Bombohana, saudto pod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw kita karon sa Miyerkules petsa 1 sa bulan sang Marso 2023. Fire Prevention Month. Panginila nga muna kay ang bulan sang Marso. Ang bulan man para sa aton sining mga kababaihan. Women's Month celebration manaton. Sa aton nga mga headlines, sa aton karon mga talalupandon diri sa aton nga pagapangalagad, mga durogista sa syudad sang Iloilo nagakatahap na kuno mag-operate bangod man sa mga serye sang mga epektibo kag successful nga mga drug operations sa Iloilo City Police Office. Inisono kay Police Colonel Joristi Coronica na tahap na gid man gorong iban sini nga mga drogista nga mag-operate kay base sa sunod sila naman bala ang target sang hampang sining tumba patis. Sa iban pa nga mga balita, pila ka mga local chief executives sa Western Visayas nakabaton kuno sa mga pamahog sa ila sining seguridad. Layo pagani politika, may pahugay na. Sa iban pagid nga mga balita sa bahin karon sa Iloilo International Airport, may lain-lain sini nga pananawan naton sini nga mga local chief executives pag-abot sa pag-resume bala sa mga international flights padulong sa may area sang Hong Kong and Singapore kay gin-suspend iniabi during sang pandemic period nga waay man gin-allow ang mga international travel, may mga restrictions. Pero subong nga nagabalik na sa normal ang aton sining sitwasyon, way pa ni naka-resume ang mga international flights sa Iloilo International Airport, partikular ang padulong sa Hong Kong kag Singapore. Siling ni Iloilo Governor Arthur Defensora Jr., way pa man abi sang demand for international flights mo. Pero siling ni Iloilo City Mayor Jared Reñas, may demand na for international flights. Rason nga si Mayor Reñas nag-request sa Cebu Pacific nga ma-resume na ang international flights padulong or from Iloilo City to Hong Kong kag Singapore and vice versa. Ay sus na wala sang group chat si Gob Toto kag si Mayor Reñas. Daw may ara man kita sang Regional Development Council kung sa diin dra gina-coordinate sa mga local government units kag sa mga local chief executives ang mga polisiya nga makabulig, makabenepisyo sa tanan. Ano ni ang RDC? Tawo-tawo lang ni sa duldol. Sa iban pagid karon nga mga balita, si Iloilo City Councilor Eli Istante nagawangal kay diri sa syudad may ordinansa nga ginpasar sadto ang mga food establishment mandated or obligado dapat nga mag-service ang service water sa ila sini nga mga customer. Pero waay kuno ini ginatuman sang iban sini nga mga establishment. Ang pamangkot ti sino ang dapat bala nga mag-impose or mag-implement rather sang ordinansa kag ano ang liabilities, ano ang sanksyon or penalties sa mga establishment nga naga-violate sang ordinansa. Why sang may napinahan sini? Samtang pagpili kay board member Domingo Oso bilang Secretary General sang Iloilo or sang Provincial Board Member sa League of the Philippines, dako kuno nga bintaha para sa Iloilo. Sa balita nasyonal, Senator Raffy Tulfo gintawag nga mga inotel ang mga taga Department of Transportation bangod sining implementation sa Public Utility Vehicle Modernization Program nga hindi pa totally prepared ang transport sector o man aton sining pungsod kag ang general public man ang commuters. Ginpilit gyapon sa Department of Transportation kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board di mga inutel kuno mga taga Department of Transportation. Speaking sa Public Utility Vehicle Modernization Program, kundi hambal ni Senator Joel Villanueva, may mafia niya sa likod sang PUVMP or sang PUV Modernization Program. Isoryahan tabala karon sa aton sini nga mga kabombo diin bala naghalining mafia kag ano ning status karon sang ginatawag sini nga mafia. Ina ang bantayan karon sa aton sini nga panongbalik pagkatapos sang Bombo Network News. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga
and Regulatory Board na bigyan ng panahon ang mga pampublikong tsuper na maka-adapt sa mga pagbabago na hinihiling ng Jeepney Modernization Program ng bansa. Ang kahalagahan ng Public Utility Vehicle Modernization ipinunto ni Pangulong Bongbong Marcos habang aminado siya na hindi maganda ang pagkapatupad ng programa kaya dapat daw itong plansyahin. Epekto po ng post-pandemic sa mga estudyante, ibinahagi po yan ng ilang guro. Samantala, ang safety ropes na gagamitin sa pagbababa sa mga labi ng 4 na sakay ng bumagsak na Cessna plane na iset up na ng mga responders. At sa atin pong international news, halos 30 pasahero patay at mahigit 80 itong sugatan matapos sumiklab ang sunog dulot ng banggaan ng 2 tren doon sa Greece. At sa ating entertainment balita, Russian President Vladimir Putin nagbigay ng prestigious award sa Hollywood actor na si Steven Seagal. Fans naman ng Filipina comedian na si Herlin Budol, excited na raw sa kanyang pagsabak sa Miss Grand International. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Binigyan ng isang hero's welcome ang Philippine contingent na ipinadala sa Turkey para tumulong dito pa rin sa disaster response sa mga biktima po yan ng malakas na lindol doon. Kasabay ito ng muling pagbabalik sa Pilipinas ng 82 miyembro ng Search and Rescue Team na ipinadala ng pamahalaan sa nasabing bansa para sa isang mahalagang misyon. Dito ay isang sinaludo at kinamayana ang mga rescuers ni Department of National Defense Secretary Carlito Galvez Jr. kasama sina Office of the Civil Defense Assistant Secretary Rafi Alejandro, Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes, Turkey's Ambassador Niyazi Esren Akyol, maging si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Andres Centino at iba pang key officials. Mula naman sa Department of Foreign Affairs at Department of Health. Ito ay matapos ang 14 na araw na misyon ng grupo sa Adıyaman, Turkey na isa sa lubhang naapektuhan ng nasabing lindol kung saan ininspeksyon ng mga ito ang nasa 36 na mga gumuhong gusali kung saan na-recover ang 6 na labi at nalapatan itong Lunas ang nasa mahigit 1,000 pasyenteng nasaktan din mula sa naturang trahedya. Ayon kay Office of the Civil Defense Assistant Secretary Rafi Alejandro, bibigyan ng tribute o pasasalamat ang mga ito at isa sa ilalim din sila sa debriefing itong psychosocial intervention. Anya, ang karanasan ito ng ating Philippine contingent ay malaki ang maitutulong sa paghahanda ng ating bansa sa posibleng sakunang mangyari po dito sa Pilipinas. Sa kabilang banda naman ay tiwala ang mga bayani ng Turkish government ang grupo dahil sa ipinamalas po na kabayanihan ng mga ito sa pagsagipa ng buhay ng maraming mamamayan doon. Dahil ito lubos na nagpapasalamat ngayon itong Turkish government sa pamamagitan ni Turkey's Ambassador to the Philippines na si Niyazi Akyol. Samantala sa ngayon ay inihahanda naman ng Department of Foreign Affairs ang tulong pinansyal na ipapadala ng bansa para sa mga naapektuhan ng magnitude 7.8 na lindol doon naman sa bansang Syria. Samantala, inilabas na ng Commission on Elections sa COMELEC ang official calendar of activities nito para sa barangay at sangguniang kabataan election sa taong 2023 na nakatakdang ganapin sa darating na ika-30 ng Oktubre ng taong kasalukuyan. Batay sa inilabas na calendar of activities ng COMELEC, magsimula ang election period sa darating na July 3 hanggang November 14, habang ang filing naman ng Certificate of Candidacy ay magisimula mula July 3 hanggang July 7. Pagsapit naman ng July 8 ay ipapatupad ang campaign ban na magtatagal hanggang October 18 ng taong kasalukuyan. Magisimula naman ang campaign period ng mga kumakandidato mula October 19 hanggang October 28. Habang ipapatupad naman ng liquor ban at iba pang ipinagbabawal tuwing panahon ng halalan sa October 29 hanggang October 30. At ang November 29 naman ang magiging last day ng filing ng Statement of Contributions and Expenditures ng mga kandidato. Kung maalala,
unang itinakda ang pagdaraos ng barangay at sangguniang kabataan elections noong December 5, 2022 na nareschedule naman sa October 30, 2023. Bukod dito ay una nang naiulat ng poll body na noong February 21 at taong kasalukuyan pa rin ay natapos na nila ang pag-iimprenta ng balota para sa 15 rehiyon sa Pilipinas. Sa iba pang mga maiinit na balita, ilang senador may apela daw dito pa rin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kaugnay dito sa modernisasyon ng mga utility jeepney, itong modernization program ng ating bansa. At nasa Senado si Bombo J.C. Galvez. Bombo Gerald, umapila si Senator Christopher Bongo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na ipagpaliban ng phase-out ng mga traditional na jeepney at bigyan ng panahon ng mga tsuper na maka-adapt sa mga pagbabago na hinihingi ng jeepney modernization program sa bansa. Ipinunto ni Go na maghihirap ang mga Filipino commuters sa mga jeepney drivers dahil sa nalalapit na phase-out. Habang anya nauunawaan ng mambabatas ang pangailangan mag-evolve dahil sa mga bagong hamon ng kapaligiran, pagbabago ng klima at ekonomiya, huwag anyang ilipat ang pasanin sa mga mahihirap na nangangailangan ng tulong. Kaugnay niyan, narito pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senate Health and Demographic Committee Chairperson Christopher Bongo. For the past decades, we have been dependent on POJs and POVs to help us our commute with our commute every day. Naging parte na rin po ito ng ating kultura bilang Pilipino ang pagsakay ng jeep at karaniwan din po ginagamit na simbolo ang jeep na i-represent ang ating bansa. Katunayan lang po na ang jeepney ay parte na rin po ng ating buhay bilang Pilipino. Kung kaya naman po, Mr. President, I personally appeal that the LTFRB delay the phase out of our jeepneys. Let us give our jeepney drivers enough time to adjust and comply with the changes that this new policy will require. Pag wala na pong jeepney, parang wala na po tayo sa Cubao, parang wala na tayo sa Quezon Avenue, wala na tayo sa Pilipinas. At yan ang bahagi ng payag ni Senate Health and Demographic Committee Chairperson Christopher Bongo. Hinimok naman ni Senator Wing Gatchalian ng gobyerno na repasuhin ang business model ng Public Utility Vehicle Modernization Program habang ipinapahayag niya ang kanyang suporta sa panawagan ni Senator Grace Poe na tulungan ang mga driver at ipagpaliban ang plano ng gobyerno sa paghinto ng traditional na jeepney. Inamin ni Gatchalian na sa unang nakakita siya ng merito sa Department of Transportation Jeepney Modernization Program. Anya, ililipat nito ang lumang jeepney vehicle sa isang mas moderno, fuel-efficient, environment-friendly. Patataasin nito ang carrying capacity ng traditional na jeepney at ang pinakamalaga ay ang rasyonalisasyon ng ruta. Gayunman, binanggit niya na dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, nahihirapan ngayon ang mga jeepney driver na magbayad para sa modernong jeepney sa ilalim ng modernization program. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, pinahintulutan na ng Department of Agriculture ang paglalabas ng imported refined sugar na nauna ng pinana ng Bureau of Customs dahil sa wala itong permit nang dumating sa bansa noong February 9. Sa isang memorandum kay Administrator David Alba ng Sugar Regulatory Administration na may petsang Pebrero 27, sinabi ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban na maaari nang mag-issue ang Sugar Agency ng clearances for the release of imports sa tatlong international traders. Paniwanag ni Panganiban na sa bisa ng Sugar Order No. 6 Series of 2022 to 2023, pinayagan na ang alokasyon ng asukal at base sa memo mula sa Office of the Executive Secretary, maaari nang maglabas ng imported sugar kung saan nasa 240,000 metric tons para sa All Asian Counter Trade Incorporated, 100,000 metric tons naman para sa Edison Lee Marketing Corporation at 100,000 metric tons naman para sa S&D Sac Den Philippines Incorporated. Kung maalala, una nang umapela ang nasa tatlong Planters Federation ng Sugar Regulatory Board o ng SRA na kumpiskahin ang refined sugar na dumating sa may pantalan ng Batangas noong Pebrero 9 nang walang import order. Samantala po, naniniwala ang Department of Foreign Affairs na mapapalakas pa na itong pagbisita ni Malaysian Prime Minister Dato Seri Anwar Ibrahim, itong ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia.
Sinabi po ito ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kasunod ng kanyang pagkikipagpulong sa kanyang Malaysian counterpart na si Foreign Minister Dato Zeria Dihara, itong si Dr. Zambri Abkadir bago ang pagbisita ni Malaysian Prime Minister Anwar dito sa Pilipinas. Ayon sa kanim, parehong inaasahan ng magkabilang panig ang muling pagpupulong ng Joint Commission meeting para bumuo at mag-explore pa ng mga bagong areas of cooperation at gayon din itong pagpapalakas ng bilateral ties ng dalawang bansa. Sa gitna ito ng nagpapatuloy pa rin na matibay na bilateral trade sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia sa kabila ng nagdaang coronavirus or COVID-19 pandemic. Samantala, kumuha naman tayo ng iba pang mga report mula sa labas ng ating himpilan dahil ang kahalagahan daw ng Public Utility Vehicle Modernization ipinunto ni Pangulong Marcos Jr. kahit na aminado siya na hindi raw maganda ang pagkapatupad nito kaya't dapat na plansyahin pa. Narito ang report ni Bombo Annalise Soberano. Ipinunto ni Pangulong Bongbong Marcos ang kahalagahan ng PUV Modernization Program, subalit aminado ito na hindi maganda ang implementasyon ng programa. Kaya mahalaga na plansyahin ngayon ang anumang mga dapat ayusin nang sa gayon hindi mahirapan sa pagtalima ang mga driver at operator. Umapela naman ang Pangulo sa Transport Group na huwag ituloy ang planong week-long strike na tigit pasada na magsisimula sa March 6. Binigyang diin naman ng Pangulo na nakahanda siyang makipag-usap sa Transport Group kaugnay sa June 30 deadline para sa traditional jeepney operators na bumili ng modern public utility vehicles. Dagdag pa ng Chief Executive, bukas silang muling pag-aralan ang PUV Modernization Program. Kung matutuloy ang isang linggong tigil pasada, paglalaan daw ng dagdag na PUVs ang pamahalaan. Una nang inihayag ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na wala pang phase-out doon sa mga lugar na hindi pa kaya bumili ng mga bagong kagamitan. Nasa Batangas ngayon ang Pangulo para ilunsad ang kadiwa ng Pangulo at tunghayan ang pagbubukas ng planta ng sand sardines. Layo ng Kadiwa program na mabigyan ng abot kaya at kalidad ng mga produkto na mabibili ng ating mga kababayan sa murang halaga. Inilunsad din ng Pangulo ang halina't magtanim na prutas at gulay o hapag, Kadiwa Yaman Plants for Bountiful Barangays Movement o PBBM na proyekto naman ng DILG Philippines at ng Department of Agriculture. Ang hapag kay PBBM ay ang pinagsamang proyekto ng hapag ng DILG at Green Revolution 2.0 ng Department of Agriculture na naglalayong palakasin ang kapasidad ng mga komunidad sa sustainable agriculture sa pamamagitan ng barangay community gardening. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, doon sa issue sa modernization na sinasabi, sa aking palagay, kailangan ding gawin talaga yan. Ngunit, sa pag-aaral ko, parang hindi maganda ang naging implementation nung modernization. Tama naman yun. Kailangan safe yung mga jeepney, yung mga tricycle, yung mga bus. Kailangan safe yan. Pero iba-iba yung naging standards na ginawa. At tignan natin kung siguro kaya natin kausapin ang mga transport groups at sabihin natin, hindi, babaguhin talaga namin para hindi masyadong mabigat sa bulsa ng bawat isa. The modernization program also was a first step towards electric vehicles. Yan ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Mula Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Alamin natin itong naging epekto ng post-pandemic sa mga estudyante at mayroon pong pagbabahagi dyan yung ilang guro dyan sa Maynila. May report si Bombo Kelly Cordero. Hirap magbasa, pagka-addict online, pagkawala ng self-confidence, iyan ang ilan sa mga naging epekto ng pandemya sa mga estudyante ayon sa ilang guro. Napansin nila Faye Funes at Mervin Culibar, mga guro sa Aurora Quezon Elementary School, na malaki ang ibinagsak ng sense of learning ng mga estudyante simula nang ibinalik ang face-to-face classes. Bunga ng pandemya, karamihan nila ay halatang mas tinamad na sa pag-aaral dahil mas pinipili ang paglalaro at pagbababad online.
Mas bumaba ang self-confidence dahil nasanay sa online setup kung saan limitado ang chance sa makipag-usap at dumalo sa klase, lalo na kung mahina ang internet connection sa kani-kanilang bahay. Ngayong bumalik naman na ang face-to-face classes, ang ilan sa mga estudyante daw ay lumalapit para magbahagi ng problema na nararanasan nila sa kani-kanilang tahanan. May iba pa daw na iniisip na lang na tumigil sa pag-aaral. Ang ilan naman ay sa murang edad na pipilitan ng tumulong sa magulang sa trabaho o di kaya ay magbantay ng mga kapatid nito. Kaugnay niya, narito at pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Faye Funes at Mervin Culibar, mga guro sa Aurora Quezon Elementary School. Most of them have a hard time to catch up, especially when they're speaking in terms of recitation. They're doubting themselves, no? And I feel like they're lacking that socialization skills. Malaki. Nung bumalik kami ng face-to-face, we observe na number one, yung confidence ng bata sa face-to-face classes, as well as yung sa learning skill nila, as well as yung mismong pag-aaral na nabawasan yung comprehension skills when it comes to reading and of course understanding the lessons. So napakalaking factor ng pandemic sa kanila. Samantala, bago pa man daw nagkaroon ng COVID-19 pandemic, ramdam na ng mga guro ang learning crisis sa ating bansa. Alamaan niya nila na habang tumatagal ang panahon na hindi nakakabalik ang mga estudyante sa formal schooling, mas maraming negatibong epekto ang naidudulot nito sa mga bata. Kaya ay may panawagan sila sa mga magulang na sa kabila ng problema sa buhay, mapapinansyal man, ay huwag pipigilan ng mga bata sa pag-aaral. Tulungan na niya sila ng mga magulang para mas mapaganda pa ang kinabukasan ng mga bata. Pakinggan pa natin ang dagdag na pahayag nila Faye Funes at Mervin Culibar. Well, to all the parents, help us teachers to hone their skills to become a better person. Huwag nating ihinto yung pag-aaral ng bata sa school. Siguro pag uwi ng bahay from time to time, let's check their notebook. Kung wala mang time, let's ask their kids, ano ba yung mga kailangan nila? Let's give them the support that they need. So gusto namin sana yung total cooperation with the parents kasi minsan akala natin okay lang yung mga anak natin but actually this time they need us more. Kailangan nating maging more compassionate, more caring, more understanding sa mga bata kasi may mga times na tahimik lang sila but actually deep inside meron talaga silang. At yan nga ang bahagi ng pahayag ng ilang guro sa Aurora Quezon Elementary School. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, kumuha naman tayo ng update mula sa Bicol Region dahil ang 4 daw na mga labi ng mga sakay ng Cessna Plane 340A bit-bit na ng mga responders pababa ng Bulkang Mayon. Narito ang report ng Bombo Radio Legazpi. Bombo Marlene, Bombo Gerald, sa mga oras nga na ito ay kinumpirma ni Kamalig Mayor Kaloy Baldo na dala na nga ng mga responders ang labi ng 4 na mga biktima na sakay nga nitong bumagsak na Cessna plane malapit dito sa paanan o malapit sa crater ng Bulkang Mayon. Ito matapos yung matagumpay na paglalagay ng mga safety ropes na ginawa ng mga responders upang magsilbing gabay nila sa pagbaba. Nabatid nga na sinasamantala sana nitong mga responders yung magandang lagay ng panahon kaninang umaga yan, pero sa mga oras nga na ito ay bumubuhos na naman yung pag-ulan dito sa bahagi ng lalawigan ng Albay, kaya posibleng isa na naman ito sa makaantala sa nagpapatuloy nga na pagbaba ng mga labi dito yan sa Barangay Anuling sa bayan ng Kamalig. Hinati sa 4 na teams itong ating mga responders na binubuo yan ng mga tauhan ng Naval Special Operations Group, Bureau of Fire Protection, Search and Rescue Force, Philippine Air Force, itong mga mountaineers na sinabayan pa ng mga local guides, porters at Philippine Army, habang ang mga tauhan naman ng Philippine National Police ay nangunguna sa ground security. Samantala ay sinunod nitong mga responders yung naging suhestyon ng Albay Public Safety and Emergency Management Office na 20 katao yung magtutulong-tulong sa kada isang labi upang mas maging ligtas yung ginagawang pagbaba ng naturang mga bangkay, lalo na ngayon na hindi kagandahan yung lagay ng panahon, lalo na nga at apektado ang lalawigan ng Albay nitong nararanasan nating hanging amihan. Kaugnay niya na ipakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Kamalig Mayor Kaloy Baldo. Ilalapit po natin doon sa pwedeng pagkuha na ng chopper. Kung makuha po ng chopper, i-horse po ito. Tapos baka may
Yan ang tinig ni Kamalig Mayor Kaloy Baldo. Samantala, oras na umabot ito, Bombo Gerald, Bombo Marlene, doon sa tinatawag natin na safe spot o safe point, kung saan nandoon yan sa bahagi ng pinagtayuan ng campsite ng ating mga responders, ay posible nang kunin ng chopper itong mga labi ng naturang mga biktima. Bombo Gerald, Bombo Marlene. Okay, maraming salamat, Bombo Romela. Yan muna ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Itong grupong piston nanindigan na sa napaglabag sa batas ang inilabas na kautusan ng gobyerno hinggil pa rin dito sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Mayroong nakuhang impormasyon ng Bombo Radio Dagupan. Nanindigan ang grupong piston na isang paglabag sa batas ang inilabas na kautusan ng gobyerno kung saan ay sa ilalim ng PUV Modernization Program ang mga tradisyonal na pampasaherong jeep ay aalisin na sa kalye o ipatutupad na ang jeepney phase out sa pagsapit ng Hunyo at 30 kung hindi ito papasok sa kooperatiba. Nilinaw ni Modi Floranda, ang siyang presidente ng naturang samahan, na ang pagpasok sa prangkisa ay nakapaloob sa Republic Act 4136 habang ang naturang jeepney modernization ay naging epektibo lamang sa isang executive order. Anya, natila ang plano ng Department of Transportation ay tanggalin ang kanilang hanay dahil tinatanggal ng naturang programa ang trabaho nilang mga drivers at operators. Punto pa nito na tuloy-tuloy naman ang kanilang pakikidayalogo hinggil sa rehabilitasyon ng mga jeepneys sa halip na ipagpatuloy ang ipapanukalang jeepney modernization, lalo na't malaking halaga ang kinakailangan nila para rito. Ngayon din, tayo naman ay tuloy-tuloy na nakipagtalastasan din sa bagong chairman, kay Chairman Guadis ng LTFRB. Kaya nagulat tayo doon sa kanilang inilabas na MC na bakit tuloy-tuloy naman tayong nakipag-usap, bakit ganito yung sagot sa atin ng LTFRB, bakit naglabas sila ng MC na tayo itinataningan na naman muli. Dagdag pa ni Floranda na tanging ang mga malalaking mga negosyante lamang ang makikinabang sa naturang plano ng gobyerno na malayo sa magiging sitwasyon ng ating bansa kung sa rehabilitasyon na lamang pagtutuunan ito ng pansin. Samantala, nakahanda na rin anya ang piston sa ikakasang isang linggong tigil pasada kasama ang ilan pang mga grupo sa darating na Marso 6. Mula dito sa Bombo Radio Dagupan para sa Bombo Network News, Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kumuha pa tayo ng pang update mula sa lalawigan dahil ang gulong anti-drugs operation daw ang tinitinang dahilan kung bakit inambush ang convoy ni Lanao del Sur Governor Momental Adyong Jr. Narito ang report ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Tuloy na isintabi ng Special Investigation Task Group o STG ang munirido o awayan ng mga angka ng pamilya kung bakit tinambangan ang convoy ni Lanao del Sur Provincial Governor Momental Bumbit Adyong Jr. habang napadaan sa bayan ng Maging ng kanilang lalawigan. Kasunod ito sa inihayag ni Lanao del Sur Provincial Police Office spokesperson Police Major Alvison Mustafa na pinakamalapit na anggulo kung bakit naambos ng armadong kalalakihan ng grupo ni Adyong ay dahil umano sa pagkalusob nila kasama ang PDEA BARM sa 5 milyong piso na halaga ng marijuana plantation sa nabanggit na bayan mismo sa araw na iyon. Inihayag sa radyo ni Mustafa na kasapi umano ng illegal drug syndicate ang nasa likod pagtambang sa gobernador na ikinasugat mismo ng kanyang tiyan at ikinasawi ng kanyang 4 na mga security escorts. Dagdag nito na sisikapin ng SITG kung saan pinunuan mismo ni Lanao del Sur Provincial Police Office Director Police Colonel Robert Daculan na maisampa ang mga kasong multiple murder at frustrated multiple murder laban sa mga salarin sa nabanggit na lugar sa loob ng linggong ito. Kasi magkakaroon tayo ng finalization dito, hindi pa po natin sigurado. Nagko-coincide po dito doon sa operations namin prior sa pag-ambush. Ito pong operations against illegal drugs po sa area ng Maging. Pangalawang anggulo po rin, sir, ay nang nakikita namin dito ay yung kampanya po ng PNP
against illegal drugs. Mula sa Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ucat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nasawi ang 26 na pasahero habang mahigit 85 naman ang napaulat at sugatan matapos magkabanggaan ang dalawang tren sa Northern Greece. Kasalukuyan ang nagsasagawa ng search and rescue operation sa mga survivor at inaasahan pang madadagdagan ang bilang ng mga nasawi sa nasabing trahedya. Puspusan din ang ginagawang pag-apula sa sumiklab na sunog dahil sa banggaan ng dalawang tren. Ayon kay Greek Fire Service spokesman Vasilis Vartagonais, mahigit 350 na mga pasahero ang lulan ng passenger train nang bumangga ito sa freight train sa may area ng Tempe, Central Greece, malapit sa kabisera ng Larissa. Ang naturang passenger train ay mula sa Athens patungo sa Thessaloniki. Patuloy pa rin ang inaalam ng mga otoridad ang naging sanhi ng naturang banggaan. Bombo Entertainment News. Itong si Russian President Vladimir Putin nagbigay ng prestigious awards sa Hollywood actor na si Steven Seagal. Itong fans ni Filipino comedian si Herlin Budol excited na raw sa pagsabak ng artist sa Miss Grand International. Alamin ang buong detalye kay Bombo Chill Emprido. That's right mga kabombo ka Star Nation. Excited na ang mga fans ng actress model na si Herlin Budol dahil sa kumpirmasyon ng beauty queen na siya nga ay lalahok sa Miss Grand International. Ayon kay Herlin, sasali umano siya sa nasabing pageant dahil na rin sa motivation na natatanggap niya sa kanyang manager na si Wilbert Tolentino. Matatandaan na si Herlin ang naging first runner-up at nakakuha ng 7 special awards sa Binibining Pilipinas noong nakaraang taon. Sumali rin ang beauty queen sa Miss Planet International pero umatras kalaunan dahil sa hindi magandang karanasan. Samantala, nagbigay naman ng prestihiyosong award o Order of Friendship si Russian President Vladimir Putin sa American actor na si Steven Seagal para sa kooperasyon nito at suporta dekada na ang nakalilipas. Ang Hollywood actor na si Seagal ay sumali sa pro-Kremlin party na nagmumungkahi ng mas mahihigpit na batas sa bansa. Noong 2018, hinirang ng Russian Foreign Ministry na si Seagal bilang isang espesyal na kinatawan para sa Russian at United States humanitarian ties. Nabigyan siya ng Russian citizenship noong 2016 ng personal na iniabot ni Putin ng isang Russian passport sa aktor. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo ay nakabuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Itong contingent Philippine Rescue Team na ipinadala sa Turkey binigyan ng Heroes Welcome sa muling pagbabalik dito sa Pilipinas. Ang official calendar of activities na may kaugnayan sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections inilabas na ng Commission on Elections. Ilang senador umapela sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na bigyan ng panahon ang mga pampublikong tsuper na makapag-adapt sa mga pagbabago na hinihingi ng Jeepney Modernization Program dito sa Pilipinas. Habang ang kahalagahan naman ng Public Utility Vehicle Modernization ipinunto ni Pangulong Marcos Jr. kahit na aminado siyang hindi maganda ang pagpapatupad sa programa kaya't dapat itong plantsahin pa. Ito namang epekto ng post-pandemic sa mga estudyante, ibinahagi po yan ng ilang guro. Ang safety ropes naman gagamitin daw sa pagbababa sa 4 na labi ng mga sakay ng Cessna plane ay naiset up na ng mga responders. Sa atin pong international news, 26 na pasahero itong patay, mahigit 80 ang sugatan naman matapos sumiklab ang sunog dulot ng bangga ng dalawang tren sa Greece. At sa ating entertainment balita, Russian President Vladimir Putin nagbigay ng prestigious award sa Hollywood actor na si Steven Seagal. Habang ang mga fans naman ng Filipina comedian na si Herlin Budol excited na sa kanyang pagsabak sa Miss Grand International. Hoy,
Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Time 29 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12 Sauto. Pabalik diri sa aton sining pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa dili malugay try naton sining malabot ang linya sa aton sining incoming provincial director sa bahinsang Iloilo Police Provincial Office, si Police Colonel Rolando Palomo ang masako ang libot sa karon para magpatigayon sa mga courtesy visits dra sa bahay niya karon sa Police Regional Office 6 kagahibalon taman karon kun bala makabisita man ni siya sa bahay niya sa Kapitolyo Provincial sa kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Klaro na karon ang ining natalana sining pagpungko ni Police Colonel Rolando Palomo bilang bago sining provincial director sa Iloilo Police Provincial Office. Kay nakabato na ini siya sa order nagikan sa Philippine National Police. Una ining order halin sa Campo Craming i-reassign siya sa Police Regional Office 6. And then ginsundan ini sang mando nga magapungko siya bilang bago sining provincial director sa Iloilo Police Provincial Office. Talos ni sa kay outgoing acting IPPO director Police Colonel Noel Alinio. Kilalahon ta si Police Colonel Rolando Palomo, although may mga information na kita about sinisa kay Colonel Palomo nga isa man ka Ilonggo tumandok sa Pasig City. No, halini sa Pasig City si Colonel Palomo kag nakaangkon sa mga assignments sa magkatuhay man sining bahin sa aton sining pungsod kag ang latest kaniniya sining assignment before siya gin pick ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga amo ang magapungko nga bago nga provincial director sa Iloilo Police Provincial Office. Dito ini siya na detail sa may bahin sa Campo Crame sa may National Headquarters gid sa Philippine National Police. Sa aton sining linya live via Viber kalipay ginaton karon nga welcome ang incoming provincial director sa Iloilo Police Provincial Office si Police Colonel Rolando Palomo. Colonel Palomo sir, good noon. Welcome sa Bombo Radio Iloilo kag welcome gid liwat sa probinsya sa Iloilo upod masubong si Bombo Donny Digala. Maayo gid nga udto no sa Bombo Digala sa tanan nga nagapamati sa bugos nga kabanwanan sang Iloilo, sa bugos nga probinsya sang Iloilo kag lakip na gid man ang iyang kaingon ng mga probinsya. Okay, Colonel Palomo sir, una-una gusto ginato ni karon mabalaan na halin mismo sa imo ano ang imo sini karon nga status sa imo sini nga reassignment diri sa bahay niya sa Police Regional Office 6 sa Colonel Palomo. Hindi naman lingod siguro sa pumuluyo sang Iloilo nga may request ang gobernador at ang pinalangga kagi mga mabuot ng gobernador sa probinsya sang Iloilo si Arthur Defensor sa aton nga mag-assign sa probinsya sang Iloilo. Sa subong katapos ko lang nag-courtesy call sa aton regional director no sa Pro 6 kay ang aton nga order from National Headquarters pakadto sa Region 6. So nagkanta kita sang courtesy call sa aton RD nga kakatapos lang din. So kita nagahulat kun ano ang mando sa aton regional director sa Cebu. Oo. Pero may ara kanagid man na Colonel Palomo sang appointment as the incoming provincial director sang Iloilo Police Provincial Office? Sa subong katapos ka lang gani assessment, katapos ka lang ka-courtesy call kay sa ating regional director, wala ko pa nakaptan ang iyang order, pero ang nabasa ko lang sa instruction niya sa aton courtesy call is to have a turnover of command. So iya nga ginmanduan ang aton regional personnel officer, ang R1 naton, nga mag-schedule sang turnover of command. Na-schedule na ini, Colonel? So far, wala pa kita kabalo, kay wala pa naton, kay ginain ko na tong
instruction ni RD kaina sa R1. So we are waiting for the information halin sa R1 naton na mag-inform sa akon kung sino ang ilang turnover. Okay. May plano man ikaw subong abi or in the coming days nga mag courtesy visit sa Kapitolyo sa opisina sang gobernador Colonel Palomo? So first line gid na no ang aton himuon, kortesiya sa aton pinalangga nga gobernador nga kung mahitabo na gid man nga may order kita, first to do gid na siya ang pag-courtesy call sa iya. So nagpa-schedule naman kita, nagtawag kita sa secretary niya or have a scheduled na courtesy call sa aton nga pinalangga nga gobernador. So far wala pa siya sing ginatag na schedule sa aton. Kay may mga scheduled man si Governor Abi nga medyo may dakong importansya. So basta nakapalinya na kita sa iya. Okay. Pwede naton mabalaan ang background ni Colonel Palomo kay daw ang klaro gid sa amon nga ikaw Colonel Palomo isa man kay Ilonggo from Pasig City kag siling ganito nagligad ni board member kung hindi ko magsala si board member John Mondiharto ang naghambal nga sa imo sini nga pagpili sa imo ni Governor Defensor as the new provincial director sang Iloilo Police Provincial Office. Tiway na kuno sa may mas makapalangga pa sa mga Ilonggo sang sa mismo Ilonggo gid nga provincial director kag ikaw sinang gidatumod sang aton sini nga board member. Anong imo sini nga background gid Colonel Palomo? Sano ikaw nagtapos sa Philippine National Police Academy kag din ang imo sini nga mga previous nga mga assignments sa prior sa imo sini nga pagbalik subong diri sa Iloilo, Colonel? Okay. Colonel Palomo? Daligid lang kay daw na mute siguro, basi na mute ba lang aton sini nga audio sa kay Police Colonel Rolando Palomo. Sanbay no sa aton sini nga mga kabombo. So ang Regional Director sa Police Regional Office 6 si Police Brigadier General Leo Francisco may ara na kuno sang order sa Arwana nga i-preparar ining turnover of command ceremony. Ang pag-turnover ni outgoing acting Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Noel Alinio sa command niya sa kay incoming nga Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Rolando Palomo. Kay siya ang napilian sa gobernador nga papungkon bilang bago sining nga provincial director. Tatlo sining ginpapilian sa kay Governor Defensor. Isa na dra si Police Colonel Noel Alinio, si former CIDG Region 6 Chief Police Colonel Herbacio Balmaceda Jr. kag ining si Police Colonel Rolando Palomo. So ang ginpili gidya sang gobernador amo ni si Police Colonel Rolando Palomo nga tumandok sa Pasig City. So meaning isa gid ka Ilonggo magahawid man sang provincial command after sang courtesy visit sini sa kay General Francisco according sa kay Colonel Palomo mangin isa gid sa priority niya sini nga bisitahon amo ya ang local chief executive sang probinsya sang Iloilo nga amo man ang nagpili sini sa iya. Sanbay kay balik-balikan naton sa diri madugay ang linya diri ni Police Colonel Rolando Palomo kag hibalo unta sa iya sining background kung anong mga plano niya diri karon. Sa iya sining pagpungko kung makapungko na siya kag nangin official na gid ang iya sini iyang pag-commandera sang Iloilo Police Provincial Office anong mga plano sini pagabot ya sa peace and order situation diri sa may probinsya sang Iloilo. Na tandaan nato nagligad sa pahayag sang gobernador sang probinsya ang isa sa mga gusto niya kuno nga matutukan sang provincial director amo ang illegal fishing, ang illegal drugs, no, kag iban pa nga mga security concerns
diri sa may probinsya sang Iloilo, pero ang magina ang specific nga na-mention sang gobernador ang illegal fishing kag ang illegal man sining droga ti prominent gini karon sa mga problema sa security sa aton niya sining probinsya, kay may mga aside sa daw common knowledge naman kung ano yung kadata sang illegal fishing activities sa may coastal area sa probinsya, partikular sa may northern Iloilo. Ang local government unit sang Carles Iloilo gani sa nablaglang nag-initiate nga makatukod sining ginapahayag pinakadako sini nga Interagency Task Force Against Illegal, Unregulated, and Unreported Fishing sa ila sining coastal waters. Amo ko na ning pinakadako nga Interagency Task Force so far nga natukod kontra illegal fishing sa bilog ya sining Pilipinas. Ti damo to nga mga national government agencies ang partner sini. Nagapakita gid lamang ina kung ano iya ka data sang problema sa illegal fishing sa may northern Iloilo. Pero why lang ya gani ina why lang ya galing ina nagapasiguro sang kun ano ka seryoso pagid sang lihok draya sang mga local officials sa Carles nga matap na ining illegal fishing activity sa ila sining nga lugar. Aside sina sa aton sining nga mga kabombo ti ginahambal nga ang mga illegal drugs nga ginabagsak diri sa may syudad sang Iloilo, ti ginadudahan nga ang gateway sini northern Iloilo man sa mga coastal municipalities dra. Balikan naton si Police Colonel Rolando Palomo. Colonel, again, ang pwede mo kita matagaan sang short background abi nimo sang imo sining karera sa Philippine National Police prior sa imo sining reassignment diri sa may area sang Iloilo, Colonel. Kahit maayo gidya udto sa luwat no sa aton nga mga kasimanwa sa buong nga probinsya nga sang Iloilo no. Kita natawag gid sa Banwa Kapasi. Sa isa ka barangay sang Malagit sa Piquinho, pinakagamay nga barangay sa siyudad sang Pasig. Ang akong ginikanan isa lang gid ka mangunguha kag gabaligya lang gid sa mga kamatis dira sa Banwa sang Pasig. Nagdako kita dira mismo sa Banwa sang Pasig kag nag-eskwela sa WIT, nag-graduate kita being sang AB Math. Tapos naging corps commander ako diyan sa WIT. And then nagisulod kita, nagtudlo anay gali ako sa St. Joseph School, Ias de Jesus for 2 years. Bago kita makasulod sa Philippine National Police Academy. Pag-graduate ko sa Philippine National Police Academy, na-assign kita liwat sa Region 6 sa RMFB, RMG during that time. Tapos naghipi kita sa sunod sa Banwa sang Ordan, sa Banwa sang San Miguel, sa Banwa sang Pututan sa pagkapatay during sang napatay ang atong pinalangga nga Mayor Sadto, si Mayor Parcon, kita ang naghihipi diyan. Naghipi man ako sa San Enrique. Tapos sa probinsya sang Aklan na-assign kita. And then nag-special operations group ako, SOG sa probinsya sang Iloilo before. Kundiin may mga encounters makita dyan sa Sara, Iloilo during that time. Tapos nag-special operations group man kita sa city proper. Sang ara kita sa siyudad sang Iloilo. After that, na-assign kita sa Mindanao for almost 9 years. No, dito ako nagidako sa Region 12. Before Region 12, na-deploy kita sa UN mission sa South Sudan. Then at Region 12 ako. Tabato City, Sarangani, General Santos City, Sultan Kudarat, dira kita medyo naglibot-libot. And then after sina, na-assign man kita sa Region 8, sa investigation sa Region 8 for 1 year. And then nag-Region 18, sang din open ang Region 18, nag-transfer kita dira. Sa Region 18 na kita, dito ako nag-schooling para sa pagka-full-fledged colonel ko. Sa full-fledged colonel na ako, dito na ako nagpa-assign sa Mindoro. Dito kita na-assign sa Mindoro. Oo. Naging provincial director OIC man ako sa Occidental Mindoro.
for 4 months. And then after sina, Philippine Drug Enforcement Group ako for a short time. And then holding center na ako sa Kram-Krame. And then sa Subong, amo na yung aton yung assignment. Opo. Okay, so may experience na ikaw gali sa municipal level, provincial, regional, kag ti latest mong assignment dito ka man sa may Campo Crame, daw halos nalibot mo na gali tanan sini Colonel Palomo? Oo, naintindihan na nato ng batasan sang tanan. Batasan sa mga Ilocano, batasan sa mga Muslim, batasan sa Ilonggo. So medyo siguro makarelate naman kita kag makaistorya ta sa ila sang maayo. By the way, ano nga year ikaw nag-graduate sa PNPA? Ano nga batch sa Colonel? Batch 1998 ako, nag-graduate ako nag-umpisa ako 96. During that time 2 years lang kami. So nag-graduate kami ng 1998. I have my classmate sa Region 6. Isa na ang aton nga acting provincial director, si classmate Alinio. Then si Ara Manda, si classmate Guriro, si classmate Lugo, ari man di sila sa Region 6 nga na-assign. So hindi gali pag mingawon diri kay ari man diri ang mga classmates mo Colonel Palomo. By the way, ang na-mention mo kay na nga sang na-assign ikaw sa Special Operations Group sa SOG diri sa may Sara, may mga encounters dito. Ano ni encounters against sa NPA rebels sa Colonel? It is against the organized crime group sa Ilga nga under sang una kay Mayor Tali Salcido. May ara kitang body count sa tuan recovery sang mga long firearms during that time. Okay. But then the case was na-file naman kaso dito sa kwan. And then kay may body count man na biyat. Oo. So bali ano ni daw ikaw sadto ang team leader ni sang SOG during sang law enforcement operation dito sa Salcedo residence sa Sara kundi not the residence. Sa dito lang sa Sara sa isa ka bukiran sang Sara. Okay. Arabi na sang unang mga grupo nga nag-organize nga they organize themselves, arm themselves. Tapos amo to ating gindisban. Mga ano nga tuig to Colonel Palomo? Matandaan mo pa? Times 2000, mga dyan sa mga 2003, 2004 sometimes. Siguro mga. Oo, okay. So hindi kita pag-o sa bilog nga probinsya sa Iloilo. Naintindihan gid nato ng padalagan sa bilog nga probinsya sa Iloilo. Okay, so subong may mga ginapananaw na ikaw nga mangin plano mo abi nga ipatuman sa bahin sang IPPO kag sa peace and order situation man sa probinsya sang Iloilo sa imo sila nga pungko bilang provincial director, Colonel? Oo, may aragig ta. Ang aton pinalanggang regional director may standing order man sa aton suno sa iyang pagambal kaina sa akon. Tapos sa good policing dapat may i-introduce kita. Hindi para sa kundi para sa kakayuhan sa aton kapulisan kag katawhayan sa bilog nga probinsya para mambal man nato niya ang probinsya sa Iloilo isa ka lugar nga matawhay kag makatulog kita maayo sa kagabihan. Okay. Siguro hindi man lipod sa imo Colonel Palomo ang mga recent lang gid nga mga natabo nga mga high profile cases bala diri sa Iloilo nga until now nagapabilin sining unsolved. May plano ikaw diri like dito abi sa Claire Jargos murder case and sining Istansya massacre nga why gid ni maga-progress ang mga criminal cases nga gin-file sa aton sining mga otoridad, Colonel Palomo? We will revisit the case. Amo ganina sa before kita magkadto sa aton nga gobernador, gusto ko gid may ara nga staff conference tapos may istorya ko gid ang tanan mga hepe. Gusto ko makita ang mga upod inada sa mga amusina. Criminal gangs, criminal groups operating in Iloilo. Siyempre, sa kadugayon na kita nga wala diri, may pagbag-o, pag may mga bag-o mga nag-emerge ng mga grupo, gusto ko gid mabalaan tanan-tanan. To include unsolved cases, kag ang update kag status sa mga unsolved cases kung ano na. Because at this time, I could not comment kay hindi gid ako kay I'm not nabatian ko ng mga kaso nga na.
But daw wala ko gid bala matutukan na kasi daw hindi man ko gid masyado kay binasa different regions. Oo. Ang imo sini nga appointment bala Colonel Palomo, siguro ti aware ka man, much awaited gid ini ang formal kag official nimo sini nga appointment sa Iloilo kay during sang napili na ikaw ni Governor Defensor nga magapungko bag-o nga provincial director diri, may mga delays pa nga natabo nga nagresulta sa mga speculations bala sang aton sini nga mga kauturan kung ano mga posibleng nga mga senaryo diri nga daw kadugay nga i-confirm sang krame ang appointment ni Colonel Palomo. Anong imo sini nga reaksyon sadto, Colonel? Siguro it's a part of a process. Dapat lagi may intindihan sa pumuluyo kag tao nga ang PNP is an organization. Kag may proseso. Kag inang proseso dapat magasunod. So hindi man pwede nga pag-submit ni Governor, pirma na lang dayon. Okay, may proseso. So may ginagyan, dapat intindihon lang nato nina. No one, wala naman sing dapat basulon sina. Nasunod man ang proseso, i-implement man, siguro we rest the case. At ibatunon nato nga mo sina. Ako naman nga ginapangayo, sa tanan, mag-move on na kita, no, mag-uumpisa na kita kung may ara na man kitang appointment, mag-umpisa kita sa bag-o kag tulukon naton kung ano ang dapat problema nga dapat naton sulbaron kag dapat bugos nga updan amo magani na sa media. Ako nagapasalamat man nga ara ang media naton, no, may ari di sa Iloilo sa Region 6 sa Panay Island, may isa ka demokrasya kundiin may ara nga naga-criticize. Kag kita sa gobyerno dapat makabaluman magintindi kag magsabat sang kritisismo para maintindihan sang tao kung sino ang tama kag hindi. Okay. And in relation man gani isa na Colonel Palomo ti way gid to nalikawan nga na ungkat man ang ining mga previous nga mga nadalhigan mo sini nga mga cases, although ti way man niya kita sina dra nga hindi man na kita sini gusto nga mag tandog pa sang marriage sina kay ti ara na naya karon sa purview sang korte. But ano lang ang imo sini nga ma-assure abi Colonel Palomo sa mga Ilonggo sa imo sini nga pagapungko diri nga ginabantayan gid nga pagpungko nimo as the new provincial director sang Iloilo Police Provincial Office? Ako nagkadto sa Iloilo not for all other reasons. Nagkadto ko diri para sa pumuluyo sa Iloilo kag sa mga Ilonggo. Gusto ko man magserbisyo sa Iloilo kag mapalapit sa pamilya ko. I rest assured nga always the good prevails over evil. Ara lang kita sa kamatuoran termi kag magahimo sang tama. Wala gid sing magadaog kontra sa kayuhan. Amo na aton gani ginapangabay sa mga amigo naton. Damo man kita amigo. No, damo man kita mga amigo nga kilala nga nagatimo sang katuntuhan in favor para sa interest nila. Ako gid nagapangayo sa inyo bilang Ilonggo kag palangga ta kamo. Mag-isa kamo sa amon. Kag isa tani magbinuligay kita para sa kayuhan sang Iloilo. Salamat. Okay. Sige, Colonel Palomo sir, sa liwat welcome gid sa probinsya sang Iloilo and good luck kag God bless sa imo sining bag-ong assignment diri ka na karon sa Iloilo, Colonel. Salamat sir, ari na ko sa Iloilo tapos lang gid. Thank you very much gid. Salamat gid sa inyo kag sa tanan nga pamati sining programa. Okay. Salamat gid. Si Police Colonel Rolando Palomo, binakauna niya sini kag exclusive nga media interview diri sa Bombo Radio Iloilo sa iya sini nga natalan ang pagpungko bilang bago nga provincial director sa Iloilo Police Provincial Office. Ti tagaan tagini sang tsansa si Police Colonel Rolando Palomo kag as always ang public may dako gina permi sini nga expectations sa aton sini nga mga kapulisan kag especially sa leadership sa kung sino ang nagapungko nga leader sini nila ti dako gina permi ang expectation
sa nga publiko kay ti demanding nga daan ng publiko mo. Kag hindi man imbasol sa aton sini nga mga kapulisan kung tama ka demanding sining publiko nga kulang na lang sini kuanon mo, no? Kulang na lang singiton sang pulis sa ang bituon kaga bulan kaga ihatag sa publiko nga naga-demand sa ila sang the best nga mahatag nila sining serbisyo sa publiko kag ti amo nang ila sining nga sinumpaan. Kag sa nasiling tana, no? Hindi man masaway sa mga police officers naton kung mag-demand ang public kay in the first place ang public man ang nagapasweldo sini sa ila, no? Ti gapangita gid na ya permi ang public sang compensation or ti ma-compensate man sang police through sa ila sini nga trabaho, ang compensation man nga ginahatag sa ila sang public nga nagapasweldo sini sa ila, no? Insindihan tama na nga hindi man ya sang sa tanan sini nga bagay mangin perpekto aton sini nga mga kapulisan na amo na nga ti kita diri sa media bilang katapo sang fourth estate nga gina-recognize man kita sang gobyerno nga nagabulig man sa pag-exercise ang checks and balances nga ti may nagatawag sa atensyon sa aton sini nga mga opisyalis, mga government officials, no? Kaga mga uniformed personnel kung may mga abuses sila, no? Nga kita man ang nagabantay sa ila kag gina-call out sila kung may ara sila sa mga mahimo sinadra nga mga kapaltahan not to demean or degrade or hindi parang ti buyayawon lang yun sila kundi parang ma-move sila nga i-correct ang ilaya sini nga mga tiko nga mga agi sinadra karon, no? Magsiling kita nga checks and balance ti pila man lang balaya ang mga agencies or ang mga branches ang aton sini nga gobyerno under sa Philippine Constitution, ti ara ang executive, ang legislative, no? Sa executive ti ara dang presidente, sa legislative ti ara dang kongreso, ang kamara kag ang senado. Sa executive ti ara dra under sa presidente ang mga national government agencies nato, nandin ang Supreme Court, no? Ti ang kongreso supposedly amo na survey adra nga perform sang check and balance, no? Nga wa isang matabo nga abuse sa executive amo man sa judiciary, no? In the same respect ang executive ti ma-check man sa Congress, sa legislative nga hindi man sila magabuso da kag amo man sa Korte Suprema and so on and so forth, ang Supreme Court, no? Ma-check man sa kung diin lang kutob ang executive and ang legislative nga hindi ya sila maglapaw sa kung ano lang gina-allow sang layi sa legal bounds, no? Ti amo na sila kumbaga ang three states, executive, ang legislative, kag ang judiciary, ti kita sa media, no? Kilala sini nga the fourth estate nga ti may katungdanan man and may responsibilidad man nga mag-check sina sa ila, no? Ti mo nang role at muna yang role naton diri sa media or ti mo nang isa sa mga roles naton sa media sa aton sini nga mga kabombo. Ti tagaan ta sang tsansa si Police Colonel Rolando Palomo nga worthy siya sang privilege, no? Privilege na ginhatag sa iya sang gobernador mo nga ihatag sa iya ang provincial command nga siyang papungkoon as Dinyo Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office. Privilege sini nga ginhatag sa iya sang mapinalanggaon kaga tama kabuot nga gobernador naton, no? It's up to Police Colonel Rolando Palomo nga i-prove nga nangin worthy siya sang ginhatag nga privilege sa iya sang gobernador, no? And the governor of course representing sa mga Ilonggo, no? In essence ginhatag man sa iya sini nga privilege sa mga Ilonggo, ginhatag nga privilege sa mga Ilonggo sa kay Police Colonel Palomo
katagaan sa chance magpungko as provincial director sa Iloilo Police Provincial Office, no? So dapat i-prove ni Colonel Palomo nga worthy siya sang trust and confidence nga ginahatag subong sa iya sa mga Ilonggo bilang the incoming police or provincial director sang IPPO kag tani hindi man pagpaslawon ni Colonel Palomo ang ining ginhatag sa iya sining kumpiyansa kag pagsalig sang publiko. Kag gina-expect sa mga Ilonggo nga dapat malapawan pa ni Colonel Palomo kung ano ang nahimo iya sang iya sining mga predecessors. Ayuhay man gali sila ni Colonel Alinyo kay batch gali sila, classmate na gali sila sa Philippine National Police Academy, no? Si former Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Gilbert Guerrero, classmate na man gali sila. Si Police Colonel Luther Lugo III nga subong tiara sa Police Regional Office 6, formerly nagpungko man nga provincial director dito ya sa may Capiz Police Provincial Office. Damo gali di kilala, damo classmate ri si Colonel Rolando Palomo sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti again tagaan ta sang tsansa si Colonel Palomo nga ma-prove ang iya sini nga worth as the new provincial director nga gintagaan sang privilege nga magpungko as the new provincial director sang Iloilo Police Provincial Office. Ano nga mga pagbag-o sina adra mahimo niya sa IPPO kag sa mga kapulisan sa probinsya sang Iloilo. Inspiring man ang istorya ni Colonel Palomo, no? Istorya niya ti isang bata iya sila ang mga ginikanan niya gabaligya malang kamatis, no? Ti subong bangon man sa iya sini nga pagtimakas, ti subong police colonel na, subong provincial director na, no? Sino man niya magdahom-dahom sadto sa mga taga Pasig to, no? Pinakagamay nga barangay sa Pasig, nga ang manugbaligya sang kamatis ang bata nila sa ulihi mangin provincial director gali sang Iloilo Police Provincial Office man, mangin police colonel gali, no? Kag lawig man ang eksperyensya kag madalo man ang eksperyensya ni Colonel Palomo, kaya daw halos nalibot niya ang bilog man nga Pilipinas sa mga assignments niya. Na-assign siya sa Luzon, may assignment man siya sa Visayas, no? Naglibot man siya to sa mga assignments siya sa Mindanao, kag ang mga unit pa nga hindi lang niya sang gapa-print lang sa mga papel kag nagapang-file lang sa mga dokumentong iya sini nga nanging katungdanan na, no? Ti nangin part man siya sang special operations group. According sa iya nga nagabungkag, nag-neutralize adto sa organized crime group dira sa may area sang Sara nga under according sa iya sadto sa kay former Mayor Tali Salcedo, no? Kagti mga assignments siya sa Mindanao. Nangin UN peacekeeper man dito sa may South Sudan, ti ano lang South Sudan? No? Sa may Africa sa aton sini nga mga kabombo, ti tama kagamo na tong nasyon. Ti nangin peacekeeper to siya under sa United Nations or UN peacekeeping forces, no? And right now ti gina-expect naton nga tanan sining eksperyensya kag mga tinun-an ni Colonel Palomo ang ma-share niya man, no? Ang madala niya man diri sa probinsya sang Iloilo karon nga or mapungko siya as provincial director sang Iloilo Police Provincial Office. 3 minutos na nakaligad sa atak na ang alauna. Pagbalik naton na dugang pagkaroon ng mga balita kag informasyon balikada pagkatapos sa mga panumdom. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from February 26 to March 4, 2023. Ang Marso 3, amo ang first Friday sang bulan, ginaagdang tanan nga mga deboto, kag bisan indi man mga deboto, sang Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa First Friday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 5:30 sa hapon. Sa ini nga unang Sabado sang bulan sang Marso, ang Technocrats Band na maghatag sa inyo sang one great musical show, kaupo ng ilang mga pinili nga kanta from the past decades sa Concert at the Plaza
magasugod alas 6 sa gabi. Sa tiun sa mga musical event, napulo ka mga Plaswala de Iloilo Mags ang iga-raffle sa mga suki sang Plaswala de Iloilo. Sa Marso 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang Sunday Mass sa mga petsa sa Latolda. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tiun sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea. Sa nakaligad sa takna nga launa sa hapon. I-check naton sa diri madugay ang report ni Bombo Angel Tan. Si Iloilo City Mayor Jared Ranyas nag-request sa Cebu Pacific, isa sa mga airline companies nga may ara sa mga ginamaintain nga flight sabay niya sa Iloilo International Airport sa may Banwa sang Kabatuan. Nag-request ang alkalde nga kung pwede ma-resume na or pabaliko na ang international flights nila, ang international flight schedule nila sa may Iloilo International Airport. Kay may ara kung tani iya inadra sadto, hindi lang gani ang Cebu Pacific, ang Philippine Airlines, may mga flights man ini sila, may mga international flights man ini sila. Padulong dito sa may Hong Kong and Singapore, halin Iloilo City or halin sa Iloilo Iloilo International Airport to Hong Kong and Singapore and vice versa. Pag 2020, pag COVID-19 pandemic, nga gin-restrict, bilog nga kalibutan, way sang international travel, pati gani domestic travel, no? Hindi pwede ka gwa tawo, kalibot-libot ang tawo. Gin pa-stop, sini nga mga airline companies, ang ilaman sini nga operation dri. No? Kag bisan pa nga nagbalik na sa normal, kag gin-allow na liwat ang mga flight sa aeroplano, ginalaw na liwat ang domestic and international travel. Wag gyapon niya sang mga international flight sa Iloilo International Airport sang September 2022 na ka-announce si Governor Defensor may daw may isa to ka airline company interesado kuno nga mag-open sang international flight sa Iloilo International Airport, pero nag-back out man to. Nag-back out kay lumupok naman ang kaso sang monkeypox. Naka-record sang monkeypox sa Pilipinas kag diri gani man sa Iloilo. Tiway na to nagpadayon ng airline company. Nga tani ready na to kag willing man ang probinsya nga mag-reopen man sang international flight. Tiway to madayon, no? Sang nagligad, pamangkot ang gobernador kung anong plano, anong status sa pagpabalik sa international flights sa Iloilo International Airport. Siling sang gobernador, ready man ang probinsya, kag gusto man tani isang probinsya nga may additional nga mga flights sa Iloilo International Airport, agaling kay hambal sang gobernador, why pabi sang demand. Why kuno sang demand? Ang ginatumod niya, why sang demand halin sa mga airline companies sa Iloilo nga ti ma-resume sila sang ila sini nga international flights. Ari bala ang pahayag, kabahin sang pahayag sang gobernador sang probinsya ni Iloilo, Governor Arthur Defensor Jr. Not yet, they have not asked. We are ready for that. Ang importante lang nga may demand. Sa ato niya, wala na yung prohibition. Why na? Why na? We want the flights to increase now. Ti
gusto man sang gobernador kag sang probinsya nga madugangan ang mga flights galing kay tiway kuno iya sang demand pa halin sa mga airline companies for international flights, no? Pero si Iloilo City Mayor Jared Reñas siya kapon nagpadala sang sulat sa Cebu Pacific, no? Naga-demand, no? Kung waya ga demand ang mga airline companies, si Mayor Reñas siya naga-demand karon sa ilaho due to insistent public demand man kay may mga overseas Filipino workers nga nagapangabay na kuno iya sa alkalde nga tani mayor may ara na sang international flight balik na sa international or Iloilo International Airport kay kaawat sa amon kung biyahe kami pagwa mapa Hong Kong kami mapa Singapore kami may imbis nga pwede tani kami makadirekta na dito from Iloilo International Airport to Hong Kong or Singapore, no, nga madasig kag mahapos ang biyahe nga way na yasang damo pa nga mga chichi-burichiti kay waya sang mga international flights pa sa Iloilo International Airport, no, ti kundiin pa ya kami masampa-sampa nga mga airport sa mga connecting flights kag kawat pa ya nga mapa Manila pa kami diin pa kami da makadto kay didto ya kami masakay pa tiuol pa na sa travel chimpo kag expenses unlike taniya nga kun may ara na sang international flight sa Iloilo International Airport ma-resume na ti kundi mas convenient para sa aton sini nga mga overseas Filipino workers. Si Mayor Reñas siya karon kun si Gob gahambal wise ang demand pag inano mo ya Gob man ari si Mayor Reñas may demand na ho. Check ta bala si Bombo Angel Tan sa report. Bombo Angel, please go ahead. Bombo Donnie, nagpadala sang sulat si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa may Cebu Pacific Air nga nagaayo nga ibalik ang direkta nga flight gikan sa Iloilo City o kon Iloilo pakadto sa Hong Kong kag Singapore and vice versa. Sa interview sa Bombo Radio kay Treñas, iyang pahayag Bombo Donnie nga kadamo na sang mga taga-syudad ang nag-request mismo kag nagpangabay nga ibalik na kung tani ang direkta nga flight para hindi mabudlay ang pagbiyahe nga may mga connecting flights pa bala ang ati kinahanglan mag-agi sa may Cebu ug Manila bag-o makalabot sa may Singapore kag Hong Kong. Suno kay Treñas dako sini ang mabulig sa mga overseas Filipino workers kay kadamo didto ang nagaobra nga diri gikan man mismo sa syudad sang Iloilo nga makabulig kun tani ini Bombo Donnie nga makasave sang oras at the same time makasave man sang dako gid nga kwarta. Actually aside diri Bombo Donnie nga another positive side if ever mabuksan na ining direkta nga flight ang pagtaas naman o kung pag-increase sang mga turista nga magakadto magakari diri sa may syudad sang Iloilo. And actually hambal man ni isang alkalde nga oras na ini o kung tiyempo na ini agud makonsider luwat ang pagbukas sang direkta nga flight sa may Hong Kong kag sa may Singapore Bombo Donnie. Kag in fact naghambal man sa ang alkalde nga naganubo na amat-amat ang kaso sang COVID-19 kaga kung madumduman siyang aton mga kabombo, isa sa mga nangin rason man amo to ang pagdupok gid sang COVID-19 Bombo Donnie. At the same time si isang tion niya do buksan na kun tani ang direkta nga flight sa may Hong Kong kag Singapore diri naman naglupok ang issue kaga kun may positive case man diri mismo sa Iloilo sang monkeypox. And amo ini Bombo Donnie nagambal man ang alkalde nga ginatinguhaan gid sang city government kahimuan ini sang paagi kag amo ini una nga lihok ang pagpadala sang sulat sa may Cebu Pacific Air. Yari aton pamatian ang nangin pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Nagsulat ako sa Cebu Pacific upon the request of very many of my constituents nga taga-syudad sang Iloilo nga nagapangabay nga kung pwede mabalik na tani ang Iloilo Hong Kong kag ang Iloilo Singapore. Kaya kadamo dali isang nag-ulubra dito kag kung makadireksyon na diri pauli sa Iloilo ng Singapore at Hong Kong kadta pa usang ma-save nila. So for Mayor, ano ang ginapaabot ni mga response diri gikan sa may Cebu Pacific? Well, hopefully they will see the need na kinahanglan ibalik nila. Daw sang una pagbutang nila na sang Singapore, Hong Kong, kag
Iloilo and vice versa, though madamo man ang nagsalalakay, no? And it's really about time that they again consider it. I think there was a time na daw gusto na nila magbalik, galing daw nagbalik to, nagwa to ang monkeypox, no? Ginpauntat naman. Pero subong daw ay naman kita sang dapat kabalakan. Cases of COVID are going down while there are really some positive cases. Pero ang positive no, hindi man gani severe, no? Why na gani ka hospital. So for Mayor, ano ayhan ang mabulig sini aside sa travels man Mayor? Sa mga tourist naman Mayor, ano sini kadako ayhan ang mga epekto if magabukas na ang balik nga direkta nga flight pakadto diri sa Iloilo from Hong Kong and Singapore Mayor? Well, ang una, ang aton gid nga priority is the OFW nga nagaulubra sa either Singapore or Hong Kong or may mga stopover dira sa Singapore or Hong Kong from any other place nga makadirekta na diri sa aton, hindi na mag-agi pa sa Manila or sa Cebu, no? Dako sang masave nila both in terms of money and in terms of time. Ikadua, once na mag-open na, Iloilo has been very attractive these days. And dako mina mabulig para sa turismo ta. Nalipay ako gani, may ara naman sulat ako na bato dali sa LGU sang Cagayan de Oro. May mga 15 to ka taga Cagayan de Oro makadto naman diri para ma-benchmarking, no? And sige-sige na ni, no? Last week may ara man taga Kawayan, may ara man taga Pangasinan. Ang nakitaan ko kung maabrihan ang Hong Kong kag Singapore, matugangan pagit ang mga turista nga minsan dito nga lugar. Mayor, lastly na lang mensahe sa mga taga-syudad sang Iloilo regarding sa sining letter pagpasiguro man nga ang syudad ginatinguhaan gid nga mabalik ining flight direkta man sa Hong Kong and Singapore Mayor. Bilang alkalde ng syudad, madamo nga nag-request sa akon na kung pwede, masulatan natin ang Cebu Pacific nga mabalik ang Iloilo, Hong Kong, Iloilo, kag Iloilo, Singapore, kag Singapore, Iloilo, na mga flights para sa aton nga mga OFW, taga-syudad, kag sa iban man nga mga connecting flights nga dira sa Singapore sa Hong Kong kag para man nga mag-open up ang aton tourism. Isa sa pinakadako nga driver sa aton ekonomiya amo ang tourism, and opening up more flights coming from international destinations will do that and will open up Iloilo para sa mga turista halin sa inang mga lugar. Bombo Donnie, nabatian sang aton mga kabombo, si Iloilo City Mayor Jerry Treñas may kaangtanan sa sining pagkumpirma niya nga kadamo na sang demand nga gusto ang i-resume ang direkta nga flight from Iloilo diri paadto sa may Singapore ug Hong Kong. Bombo Donnie. Sa probinsya sang Iloilo, yawaya sang mga constituency gob nga appeal sa ila, nagapadala sa mensahe sa ila nga gob pa balik request abit ato, sulat abit ato sa Cebu PAC or sa PAL nga ma-resume international flights ta kay mabalik na kami abroad. Gob waya sang constituents ang probinsya nga nag-appeal sa provincial Governor Bombo Angel kay ti sa Iloilo City kadamo mo kay kun gamay ra ni sos sa kuan man isnaman goro ni mayor ni kon mga 1, 2, 3 man ni nga nagaduro demand sa iyang mayor mabalik nabing international flight dra sa kuan sa Iloilo International Airport. Pero ti kay bangod damo bot silingon na kun hindi ni pagtagaan ni Mayor Treñas sang pabor ini mga naga-request sa iya kag hindi ni tanan magbuluto sa iya sa eleksyon ikaperde niya ni. Bot silingon damo gid Bombo Angel sa probinsya yawa ay
Actually, Bombodoni, ang ining request man di is diri man mismo usually sa mga taga-syudad sa Iloilo. And actually, Bombodoni, pag-post naton sa page mismo sa Bombo Radio, and kadamo sang mga reaction. And may isa dito nga nag-comment actually, Bombodoni, nga mapakasal na siya kung miara na direkta nga flight ang Iloilo to Singapore at the same time Iloilo to Hong Kong. So amo ina ang mga pila ka mga hulaton niya pa ya ang pag-resume sang international flight para nga makapakasal siya. Pwede man siya kapakasal subong mismo si afam iya nga kuan Bombodoni, iya nga nobyo bala ti kasi dito ang flight direkta sa Singapore o Hong Kong ti kung mabalik ining ang direct flight hindi na kinanglan sa connecting flight amo ito hambal sang alkalde makasave gid sang kwarta at the same time makasave gid sang oras sa mga nagabiyahe man Bombodoni. Kabalo ka Bombo Angel, hambal ni Bombo Mercy Kakan, aton ba sila nga correspondent sa may Singapore, kung why sang international flight sa Iloilo, why abi sang Hong Kong to Singapore sila nga trip ang PAL or ang Cebu Pac dra, no? Through mga connecting flights na kay from Iloilo mapa Manila pa sila, anti dito pa ya sila masakay sa Manila pa Singapore, no? Ti mga isa ya kuno kaadlaw ang ialat sang overseas Filipino worker para nga makakadto sa Singapore. Pero kung may ara sang international flight from Iloilo direct to Singapore and vice versa, 3 ka oras kag tunga lang Bombo Angel, sus daw sumurip ka lang pa Singapore from Iloilo. 3 hours and a half kung may direct flight ra, kung i-compare nga waay sang international flight ra, ti tag isa gid kadlaw nga matravel ka pa mo. Halin Iloilo, mapa Manila ka pa, and then from Manila to Singapore. Ti tama kalayo sang diferensya, no? Kung may atong nag-comment abi Bombo Angel, kwanto mapagkasal sila sa Kwanabi sa Boracay, no? Mambal to abing bayi, mauna lang ko to sa Kwana, mauna lang ko sa Boracay, apas ka lang, no? Ti ga-travel pa lang niya guro ang kwan, ga-travel pa lang ang babayi from Iloilo to Katiklan pa lang, hindi pa siya katabok sa Boracay, no? From Iloilo to Katiklan pa lang ang afam niya from Singapore, kaabot na ya sa Iloilo, siya way pa ya kaabot sa Katiklan Bombo Angel mo. Kung granting dungan abi sila naghalin, dungan sila halin. Pag halin niya abi diri last G saga, no? Pag Katiklan siya mahapunan patuya. Pero itong iyang afam nga from Singapore to Iloilo, no? Launa pa lang sos nami niyang higop niya sang batsoy diri sa lapas sa Bombo Angel. Amo man na gani Bombodoni ang isa sa mga disadvantage nga ang oras bala wing man di nga may mga pila kita ka mga kabombo nga ginalagas ang oras kung mag-travel di ang mga oras kung tani nga i-spend nila sa mga mahal nila sa kabuhi o kung mga himata nila Bombodoni nag-spend pa diri sang tion sa may mga connecting flights na kinanglan pa nila mag-stop over kaga mag-spend man sang tion nga maghulat sang flight nila aside pa dira nga may mga pila ka flights man Bombodoni ang nagaka-delay pa. Kag mas magasto ya Bombo Angel. Exactly Bombodoni kay ang mag-example din mag-stop over bala Bombodoni hindi man na malikawan nga hindi ka makagasto sang kwarta. It's just like sa pagkaon o kung mga expenses man ti asa amo ginaay sa mga disadvantage man nga wala sang connecting flights from Iloilo to Singapore and at the same time Iloilo to Hong Kong Bombodoni. Sige. By the way, Bombo Angel, tinga Cebu Pacific lang yung ginsulatan ni Mayor. How? Ang Philippine Airlines, ay niya ginsulatan. Ang isa pa gid ang AirAsia. Daw 3 man ka mga airline companies ang gabiyahe da sa may Iloilo International Airport. Nga isa lang niya ginsulatan ni Mayor. How? Super Bombodoni, ang isa pa man lang ang ginsulatan sa alkalde and lang taon naton kung ang matamaton niya ini per mga airline companies man diri sa Iloilo kay syempre isa-isa ang taon natin kung isa-isaon sa alkalde ini o kung mapagwa ini siya sang parang general naman nga letter pero as of now ginuna gid sa alkalde ini nga Cebu Pacific Air. May migo sa igoro sa Cebu Pac. Muna nga pasulabihon niya gito. Pwede man nga makapadala siya sa tanan kung sino na galing ang mag-respond positively, well and good.
Why man tanas ang perdihon bala kon si AirAsia or si Philippine Airlines siya ang ma-operate ra sang international flight? Kay base interesado man gani na sila, kay base kita man nila ding demand. Si Gob malang nga way nakakita sang demand Bombo Angel. Tantaon natin nga, Bombo Donnie, kung siyempre naghatag na sang letterman si Mayor Jerry Trianyas, tantaon natin kung i-check man ni Governor Defensor sa bahay naman sa probinsya kung kamusta ang demand when it comes sa mga taga-province man di nga gusto na ibalik ang flight, direktiba nga flight from Iloilo to Singapore at the same time Iloilo to Hong Kong man, vice versa. Kay so far, Bombo Donnie, kadamo man subong sa mga fares o kung na manubo nga mga fares ang mga airline companies na gina-offer nga ti amat-amat na naga-summer ang mga travel ang mga travel bucket list sa mga kabombo naton. Ti kadamo sang gusto nila check sundon just like ining pag-travel man, and dako ang manginbulig sini if ever nga mapatigayon ang pagbalik sang direktiba nga flight, Bombo Donnie. Oo. Kung magbalik ko ng international flight Iloilo City to Hong Kong, Abe, or Singapore, Bombo Angel, ang kilala mo kuno una-una gid nga mapabook sang ticket para pa Singapore maka-meet sang iya sining nga True Love. Ang kilala mo ni ang iyang first name naga-start sa letter C and ang iyang last name naga-start sa letter S. Do kilala ko gina sa Bombo Donnie. Kilala mo gani. Kilala ko ginisayaga ko ni siya Bombo Donnie. Actually, isa sa mga bucket list niya makakilala sang foreigner nga pamanahon niya, Bombo Donnie. Kay bati ko man gusto niya sa Singapore gid. Base siya tong nag-comment sa post naton sa Facebook. Naggagamit lang siya sang dummy account. Ang hambal niya ligad, Bombo Donnie, wala pa siya sang migo, basi tuod. Wala na naka-update sa iya. Ti amo na gani kay sugato niya tong migo niya. Kay mapakasal sila. Bawd, tani, Bombo Donnie, maimbitaran man ta sa panyapo, no? Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo nga salamat sa kay Bombo Angel Tan. Huwag gid kakuha siya sang ideya niya si Goba Toto Defensor. Huwag gid kakuha sang ideya niya sa kay Manong Jerry niya. No? Ti why kuno sang demand mo? Ambal sang gobernador, ambot kun why gid man sang demand halin sa mga airline companies nga ma-resume na kami dabi sa ngamon nga international flight sa Iloilo International Airport. No? Or why sang demand halin sa mga Ilonggo constituents ni Governor Defensor, basi waya sang interesado, waya labot kung may international flight o kung waay man niya sa Iloilo International Airport, airport rather, no? Ti sa Iloilo City, mga constituents sa Mayor Trianyas, since naga-demand sila, no? Nag-create pagid sa nga demand si Mayor Trianyas para nga maka-create sang opportunity nga ma-invite ang mga airline companies nga mag-resume sa ila sining international flights sa Iloilo International Airport. Kay ti damo sa nakita nga opportunity si Mayor Trianyas, hindi lang ini magapabor sa mga taga Iloilo City nga ti kalabanan sa mga destinasyon nila kung nga matrabaho sila Singapore or Hong Kong or mabakasyon man sila dito. No, kay kun i-compare nga magbakasyon sila sa iban sila nga mga pungsod kun naga-budget man lang sila, ti mas cheaper kun sa Hong Kong or sa Singapore sila magbakasyon, maglagaw-lagaw kun may ara man lang sang direct nga flight. Ti aside sina ang isa pagid ka oportunidad nga nakita sang alkalde nga magabukas opportunity para sa tourism, no? Kiti, siyempre, kung kabati na to mga taga Hong Kong, kaga mga taga Singapore nga, pwede na gali nga maka-direct flight from Hong Kong, from Singapore to Iloilo City, no? Daw na-curious kami sini sa Ungka flyover. Gusto namon ining bisitahan, ining ginahambal sang mga Chinese authorities nga extension kuno sang Great Wall of China inang Ungka flyover. Amo to nga nagligad ang ilang spy balloon nga dito kung tani ma-recognition sa Ungka flyover ginpalit to ya sa may Northern America,
No? Ti ma-curious sila sa ungka flyover. Kag curious man sila sa ang kwanto kuno ang water treatment plant to ya kuno sang isa ka bulk water supplier ni Metro Pacific Iloilo Water. Magtubog lang kuno ang Carabao sa suba kag maglubog kauntat ila operation, no? Ti very rare na lang ya ini nga animal subong nga makita. No? Extinct na niya sa iban sini nga mga pungsod. Ti diri lang ini sa Iloilo makita. Ti interested ang mga taga Hong Kong, mga taga Singapore. Ti kadto sila di, no? Tourism, no? Kidding aside sa aton sini nga mga kabombo, makaboost sang tourism industry, hindi lang sang Iloilo City, kundi maganar man sini ang entire Western Visayas, ang entire Panay Island, no? Pati ang probinsya sang Iloilo makaganar man sini. Ti why sang opportunity, why sang demand, although ti may ara sang demand na ya from the Ilonggo constituents ni Mayor Treñas, siya pagid mismo ya naghimo pagid sang demand, nag-create pagid sang demand for opportunity nga mag resume ang international flights riti. Si Govia why man demanda, no? Ready man ta galing why man demanda, ti why lang sa gobernador nga pwede man taniya gali nga kung why ga demand ang mga airline companies, ti kita ma-demand sa ila, just like sa ginhimo ni City Mayor Jerry Treñas, kay ti damo magkabenepisyo sinimo, no? Ti why giniya nagsaka sa opisina sang gobernador ang mga amo sini nga mga ideya sang mga muni nga ideya ni Manong Jerry niya. Basi may nagasaka man tani guro gali basi may nagapugong bala, no? Basi may naga-blocking ya bala nga sulod ang good vibes sa halin sa kay Mayor Treñas nga saka man dito sa may office of the governor sa Kapitolyo. Basi may ga-blocking bala sa mga ideya nga ni, no? Ti imagine kung aside sa alkalde, ang gobernador man abis ang probinsya madihon man sang amo sini nga letter demanding or hindi man sang demanding gida requesting for the international or for the airline companies nga magparesume sang international flight. Ti mas mabaskog, mas matunog pag ini nga panawagan nga magbenepisyo sa madamo sini nga mga Ilonggo, no? Kagati maisuryahan pag ginabi ni Gova Defensor and ni Mayor Treñas nga ipalabot abi nila ini sa Regional Development Council, no? Nga hagaron Manila to ang biskandri lang anay sa may Panaya nga mga local at chief executives, no? Dihon abi kita sang resolution requesting for these airline companies nga mag-resume na sang ila diri nga mga international flights kay need na ini or kinahanglan na ini sang aton nga mga pumuluyo kag sang aton man sini nga rehiyon. Ti kundi mas matunog, mas maga-respond, no? Mas ma-convince sa mga airline companies nga himuon nila ini. Do may araman sang international flight sa Kalibo International Airport pero daw padulong na niya sa may area sang Taiwan. No? Ti daw sa ano bala nga sa Kalibo nga daan may Kalibo to Taiwan and vice versa na tapos madugang pa ang Hong Kong to Singapore or ang Iloilo to Hong Kong and Singapore and vice versa, no? Daw sa ano pagid bala kon madugangan pagid nga mga international flights, no? Galing ti isang group chat abi ang taga Regional Development Council at doon diri nga mga local chief executives ga kanya-kanya malang abi mo di kon sino to ya ang madalom utok, no? Ti sa ila to ya nga mga lugar ila ya sini nga mga constituents ang mas maka benepisyo. Pero kung may ara tani isang sharing sila, kung walang tani isang blocking ay dara, no, nami ang ang community affairs sa sang City Hall, sang alkalde ni Mayor Treñas kay ti from his community mo, from his constituents, ini nga mga requests gin palabot lang sang alkalde, nangin palagyan ng alkalde, no, sa mga airline companies nga ni. Why pa man iya sang response ang airline companies nga nagpa-okay sila. Pero ti at least may attempt or gin-try karon sang city government, sang city mayor nga ang concern sang isa ka sektor sang iya sining community
gin take up niya an gin himuan sang lihok para malpalabot ina sa mga natungdan man. No, sa aton sini nga mga kabombo. Pero ti nga mayor nga Cebu Pacific lang yang ginsulatan mo haw. 39 minutos na nagaligad sa atak na ang alauna. Pagbalik check naton report ni Bombo Chari Sumagpao. Natahap na kuno mga drugista diri sa may syudad sang Iloilo nga mag-operate kay ti gakas kura na sila diri sang Iloilo City Police Office ever since nagapungko si Police Colonel Juresti Coronica nga nagaisa pa lang kabulan subong ho. No? Pero damo na sang hit ang ICPO. Ang managuro nga ang iba ni nagapamaamulya na lang sa probinsya sang Iloilo. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit,
Muscle aches, magkatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy efficient. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna nga launa sa hapon. Halin gali abi sadto ang Cebu Pacific lang ang may araya sang international flights or ga-operate siling international flight salin sa Iloilo International Airport padulong sa may Hong Kong kag Singapore. Di mo nagurong nga mo na lang anay ang ginsulatan ni Iloilo City Mayor Jared Reñas. Pero tipoy di man mayor nga pating iban nga mga airline companies i-invite taman kay base pa lang yang kita man lang ang ilaga ginahulat pa lang mag-request sa ila. No, base pa butangan man nila or madugang man sila sang ila sining flights. Kag base interesado man tani sila. No, nga dugang man sa ilang flights kag international flights sa may Iloilo International Airport aside sa Cebu Pacific para may pilian man kunong tawo Tinga ako nung sa probinsya sang Iloilo waya sang demand, no? Ti ambal sang kilala ko no need naman kay ti ang mga taga probinsya sang Iloilo maka-afford man magpamanila mo, no? Kay ang hambal nga para nga maka-ekonomiya ang mga mapa Hong Kong, mapa Singapore or ang mga mapuli from Hong Kong and from Singapore, no? Kay ti tama kawat mo. Mapliti ka pa sang flight mo pa Manila, no? Magasto ka pa sang sadri ka lang nga mahalin malupad to. Di kay ka-afford manabi ako na magpamanila ang mga Ilonggo mo. Ang mga taga-probinsya sang Iloilo, no? Kiti, mga yaman ya mga taga-probinsya mo, kita mo may mga hasinda. Di dako income sa mga hasindiro nga daan subong kay waswasanay ang harvest sang kalamay or sang tubo rather, galinganay sang kalamay. No, problema kay sa last nga bidding nila ang sako sang kalamay sadto nga naga 3,500 pesos pa kuno subong 2,800 pesos na lang kay bangod lumupok ang lihok naman sang gobyerno nga ma-import, no? Pero tibisan pa manggananon gyapon nya mga sindero sa Iloilo, no? Nagligad tumimbuok ang presyo sang sibuyas. Ti damo nga daan manog sibuyas sa probinsya sang Iloilo. Ang miyagaw, ti ano blang miyagaw, Union Capital of Iloilo. No, ti manggaranon ning mga manog sibuyas. No, damo ya manggaranon sa may probinsya sang Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo, whereas riya sa syudad sang Iloilo ti mga pobre man nga bin taga Iloilo City, kita nyo ang mga job hire subong sa City Hall. Way gani sweldo no? Base ka pang laghapaya sang inog sweldo ang city government kay pigado ya diri sa syudad. No? Kita nyo ga problema pa ang tawo sang inugbayad sa bill sa tubig nga way man nga daan ga tubod ang ila sini nga mga gripo, no? Si Metro Pacific way sang inugpakayo sa iya sini nga mga linya kay tipigado mo.
pigado ang mga taga-syudad sa Iloilo mo nga as much as possible kung naga-travel sila, no? Ang pinaka-ekonomiya sa ila, pinaka-cheap sa ila mo nang ila sini nga biyahion kay para makatipid sila mo nga gusto nila nga may direct flight na lang mayor pa Hong Kong pa Singapore kay para makatipid kami kay pigado ya ganin taga-syudad sa aton sini nga mga kabumbo o bill sa kuryente, no? Barato yang bill sa Iliko, ang more power subong saka pa gani or nagnubo man pila ka sentimos pero mas mataas pa yung rates ang more power sang sa Iliko, no? Damo sa mga bills ang Iloilo City, ang mga taga-syudad sa Iloilo mo na nga diri lang yung demand nga para mapabarato ang cost, ang expenses sa international flight, himuon nga direct flight. Kaya mga taga-probinsya sa Iloilo, ti mga rich people, mo na guro nga gahambal ya sigog nga why man niya demand, no? Why gid man niya matuo demand kay tika afford man niya ang taga-probinsya sang Iloilo mo pa Manila. Sekta baranay si Bombo Chari Sumagpao sa report karon. May kantaran sa sining performance ang Iloilo City Police Office sa bilog nga bulan since nagpungko as the acting city director si Police Colonel Juristi Coronica kag mga drogista kuno subong sa syudad panagam-tagam na, no? Nga magaduso kay bangod permi lang sila ginaskuran mo sang Iloilo City Police Office. Way gid sang simana nga hindi makascore ang Iloilo City Police Office kag speaking Bombo Mel sang mga rich people sa probinsya sang Iloilo. Hindi bala si Bombo Jomar Bilya taga Haniway, taga Iloilo province. Hindi bala si Bombo Jomar may goat farm ya sa New York. Ka-afford ya si Bombo Jomar mo. Bombo Chari sa report, please go ahead. Amat-amat na nga nagakatahap subong ang mga drogista sa syudad sang Iloilo, Bombodoni. Inibangod man sa sagunson nga drug bypass operations nga ginapatigayon sang Iloilo City Police Office. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrines, iya ginpahayag nga kung tan-awon sa subong sa halos adlaw-adlaw nga pag-operate sang Iloilo City Police Office sa syudad, makit-an nga medyo manaka-naka na ang reports nga mayara sang mga kaduda-duda sa kabarangayan diri sa may syudad. Kung sa diin nagakatahap na kag nagakalangkag na ining mga drogista bangod hindi gid mahimo nga hindi sila malabot subong sang kapulisan kung sige pagid ang pagbuhat nila sang illegal nga mga hilikoton. Kay sa accomplishment diri sang ICPO kung sa diin sang February 27 lamang nga adlaw nagmarka na ang isa ka bulan nga pagpungko ni Police Colonel Juristi Coronica bilang officer in charge sang Iloilo City Police Office. Kung sa diin sa sulod sang isa lamang ka bulan masobra 500 gramos na sang suspected shabu, kung sa diin na malapit sa 4 million pesos na ang nakumpiska sang Iloilo City Police Office sa ila sini asud-asud nga anti-illegal drug operations. Kung sa diin sa 33 tanan ka mga operasyon nga ginconduct sa City Drug Enforcement Unit kaupod man ang Iloilo City Police Stations 1 dangat sa 6 nga Drug Enforcement Team ini sang Iloilo City Police Office. 45 tanan ka mga persona diri mga drogista ang amo ang napang aresto na kung sa diin mismo ang kampanya kontra wanted persons kung sa diin able diri ang Iloilo City Police Office nga nakadakop sa 42 tanan ka wanted persons kag 8 diri mismo ang most wanted person kag 34 ang nalista nga other wanted person. Ara man sige ang kampanya kontra illegal nga pasugalan kung sa diin 24 ka mga persona na ang nadakpan sa sulod sang anom ka operasyon nga patigayon sang intelligence operative sang Iloilo City Police Office. So nagatutok subong suno kay Police Major Sangrines sa mga balay ilimnan man wala ginapabayan ang pag-focus sa pagbantay sa seguridad sang mga balay ilimnan para malikawan na ang gamo, magluwas man syempre sa agresibo nila nga operasyon kontra illegal drug trafficking, illegal gambling kag iban pagid nga krimen sa syudad. So ini nga accomplishment sang Iloilo City Police Office ang suno kay Police Major Sangrines ang bangod man mismo
sa mga pumuluyo sang syudad nga nagahatag sang impormasyon tuhoy sa mga gaobra sang illegal nga aktibidad sa ila sini nga lugar. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrines. Sa kita sang 33 kang anti-illegal drug operations, and out of that may ara kitang equivalent nga 7,629 nga gramo sang shabu nga nakonpiskar kag of course may naaresto kita nga mga more or less may naaresto kita nga 45 ka mga drug personalities. Kung tan-awon naton ang standard drug price value sang 33 kini nga operations no in just 1 month nga pagpungko sang aton officer in charge, this is equivalent to 3,826,787.72 nga standard drug price value niya. And way lapot dira maliban sa anti-illegal drug operations, may mga accomplishments man ang ICPO sa wanted persons, no pagpanakob sa wanted persons. Kabilugan may 43 ka mga ginadakop, kag 8 diri ang arestado naton kag ginakabig nga mga top most wanted personalities sang ICPO, kag 34 sini diri gin-categorize nga mga arestado kag ginakabig nga mga other top most wanted persons. Sa bahin sang illegal gambling operations, may anom kita ka operations nga nakandak kag kabilugan nga 24 ka arestado nga mga personalities. Ang aton nga officer in charge si Colonel Coronica gintutukan gid no ang kampanya kag agresibo nga pagpapas ang problema sa illegal drugs sa siyudad sang Iloilo along with illegal gambling kag other criminalities in Iloilo City. As of now, padayon man ang pagmonitor even sa mga area sang aton balay teleponan, ilimnan, ginatutukan man nga tiway kita si ma-record nga insidente, and he vowed to continue kung ano man ang ginsuguran niya, especially ining kampanya kontra illegal nga droga. So makabig nga ini ang amuni ang impact sa pagtutok gid no kag pagtrabaho sang maayo sa mga kapulisan diri sang ICPO nga sa diin reflective no ang mga pumuluyo ang ila pagsalig pagtaha no kag ang pagkooperar nila sa mga kapulisan diri is makabig nga mataas kay madamo ang nagalabot diri sa talatapan sang ICPO sa mga impormasyon nga sa diin nagahatagiya sa mga kapulisan sa amon para nga i-subject na sila sa operations. So gone are the days nga ara ang pag-agam-agam sang tawo kag makita mo nga mismo aktibo ang pumuluyo subong nga magbulig sa ila kapulisan especially diri sa siyudad sang Iloilo. Kung tan-awon mo sa sige-sige halos adlaw-adlaw nga pag-operate sang aton nga mga personnel, nakita naton lately medyo manaka-naka na ang abot sa mga report nga sa diin may mga kaduda-duda sa mga kabarangayan naton. So indikasyon lang ini nga bisan pa paano tahap sila kag nagakalangkag nga ti hindi gid mahimo nga hindi sila malabot sang kapulisan kung magsige pa sila sang ila mga illegal nga likoton. Napatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Major Sheila May Sangrines sang aton may interview Bombo Doni. So ang paghatag man sang impormasyon ni mismo first hand information sang mga pumuluyo sang syudad sa kapulisan amo ang nagapakita gid nga mataas na ang pagtaha kag ang pagkooperar sang mga pumuluyo sa bahin sang kapulisan man Bombo Doni. Sige. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Chari Sumagpao. No, tiba sinagalaylo lang niya ang mga drogista diri sa may syudad sang Iloilo Subong kay medyo mainit pa. Kaya nagkarakasa pa nga daan ang aton sini nga mga otoridad nga magpatigayon sa mga anti-drug operations. Kay mainit pang marching order sa ila ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas mo. Kagati mainit pa ni ang guya sa aton sini nga mga kapulisan sa kahuyanan nila dra sa may drug den sa Bacau, Mandurriao. Nga may ari man kita sang kapulisan sa syudad. May Iloilo City Police Office man kita.
may City Drug Enforcement Unit man kita, ara man lang sa ugsara naton ang ining drug den sadto sa may Bakaw, Mandurriao, ara gani da nagapuli ang former city director, ti ang taga Regional Drug Enforcement Unit pa ang nag-operate. Ti dako to nga black eye para sa Iloilo City Police Office. Nga ara ang drug den sa inyo sining area. Hindi nyo iya mabungkag. No? Okay man kung tani kon pagbungkag sadto sang Regional Drug Enforcement Unit hambalon sang RDO nga in cooperation ini or joint operation namon ini sang Iloilo City Police Office. Pero tika hindi. Sining kanini Police Brigadier General Leo Francisco hungod nila ini nga ginlipod sa mga polis sa syudad nga sarakayon sang RDO ang drug den kay sadto kuno kada gani may plano sila nga operation nga coordinate nila sa ICPO, gakasunog, gakabuklo ila sining nga operasyon because sang apparent involvement sang iba nga mga polis naton diri sa illegal drug activities. Especially ang mga halin sa Mandurriao Police Station nga last time ginpang relieve. Ti amo pa ng problema galing kay ginpang relieve lang to. O ito yung ginpang imbisigara ng mga police personnel kundi sinuto sa ila ang mga involved. Waya sang accountability dito ang mga police officers gin reassign lang sila pero waya sila nagpanabat sa aton sining alayi. No, ti masikag naglaylo lang anay ang mga drogista diri kay mainit pang mga kapulisan pero basi abot man sa mga drogista nga mga pila ka bulan ni maligad malamig naman sila, no? Ti once the cat is away, the mouse will play naman. Ang cat, ang kuring, ang mga polis, ang mouse, ti ang mga drogista, no? Ti once maligad-ligara ni mga bidulan, nabi sa mga polis daw okay naman, kalmante na, kaga hindi na sila mag-operate, no? Dra naman magabalik ang mga drogista. Gani dapat non-stop ang operation sa aton sini nga mga kabombo, no? Hindi kay bangod kinahanglan lang magbasundayag bilog nga bulan ma-operate tapos next several months nagauntat na ti balik naman, no? Paano wala nagbalik ang drug den dra sa Bakaw, Mandurriao and nagligad sa may distrito sa Ngaro, no? Paano bala ina dra nagbalik kung hindi bangod sa pagka-complacent na sang ulihi sa mga pulis sa anti-drug campaign, no? Bangod sa pagpabaya na isang ulihi sa mga kapulisan, why sila naging consistent sa ilaya sini nga anti-drug operations. 1 minuto na kaligad sa atak ng alas 2, iban nga mga balita, bantayan sa masunod pa nga mga news and public affairs programs sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program with Tita Regine. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Plus wala de Iloilo Billboard of Activities from February 26 to March 4, 2023. Ang Marso 3, amo ang first Friday sa bulan, ginaagdang tanan nga mga deboto, kag bisan indi man mga deboto, sang Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa first Friday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 5:30 sa hapon. Sa ini nga unang nga Sabado sang bulan sang Marso, ang Technocrats Band na magahatag sa inyo sang one great musical show, kaupo ng ilang mga pinili nga kanta from the past decades sa Concert at the Plaza magasugod alas 6 sa gabi. Sa tiun sa mga musical event, napulo ka mga plaswala de Iloilo Mags ang iga-raffle sa mga suki sang Plaswala de Iloilo. Sa Marso 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang Sunday Mass sa mga petsa sa La Tolda. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tiun sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Tapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang naga-toothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sa electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kung sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kung lampara sa kurtina o kung bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances.
Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente. Month, March, so uno kita. This is Tita Regine, nag-abi-abi sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program sa unang adlaw para sa bagong nga bulan. Again, March 1, 2023. Anong bago dyan? Bagong boyfriend, bagong girlfriend, bagong work, bagong bahay. Buto ko namin kung bagong bahay, no? Or new stories to be shared diri sa KLP namin. Yun na iyan, no? So, kung ready na, ara na dira. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Si Tita Regine ang inyong kaupod para sa sining nga adlaw. Kaga, I hope nga everything went smoothly sa inyong nga morning. And kung may gina-expect or may gina-paabot or may hulat-hulat, I hope it is going to happen before the day ends. So welcome na kita diri sa kahapon lamang program of the Night Kita kung sa diin. We are going to enjoy together the beautiful stories in store para sa aton this afternoon. So ari na nga bahanon from the Bombo Music Festival nagikan kay Mr. Dante Beriong. Kabuhi, sang kabuhi ko. Good afternoon. Sa kada adlaw nga ikaw, ako nga madumduman. Nagakabala ka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong, akong gid nga mabatiyagan. Ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugo. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupod ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko.
kabuhi ko, kabuhisan, kabuhi ko, kabuhisan, kabuhi ko. From the Bombo Music Festival, Dante Beriong, do ko na may ilang ginmabatian mong ina nga linya, no? Ang akon nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Especially if love na love ka. Ay, kanami ilang gid. May amo ka muna nga sahi isang love nga gina-receive. Pwede gid, i-share diri sa amon. Sana all naman ang ihambal sa tanan. Share ha, email. So, bombo_iloilo@mamboradio.info. Ari na nga first story sa sining hapon, nagikan sakay Aquarius Boy, sang La Paz, Iloilo City. My ever dearest, Tita Regine. Tawag lamang ako sa ngalan nga Aquarius Boy, 56 years old, kaya nagapuyo sa La Paz, Iloilo City. Hininga akong kasaysayan, Tita Regine. Nagaumpisa sa nagaedad ako sang 23 anyos. Kag may kahagugma ako, natawagan lamang natin siya nga si Aquarius Girl. Abi mo, tita, ang amon nga relasyon, nagdugay sang 4 ka tuig. Kag sang ulihi, sa sobra namon katago, nahibaluan sang iya iloy ang amon nga relasyon. Kag tungod sa pagkabalo sang iya iloy, tita, gilayon nga iya pinalakat sa Manila ang akon nga girlfriend. Agud nga makapalayo sa akon. Kag tungod ato na siya sa Manila, upod sa iya manghod nga babae, nagsulod sila bilang sastre sa isa ka garments factory. Tungod ato man didto nagatrabaho ang ila amay bilang security guard. Hapang layo ay ang ginaistaran sang ila amay, kag tungod bulagay man ang ila iloy kagamay, tungod may ginapuyo man ang ila amay. Apang ang ila iloy, ari lang nagabulubuligya sa mga utanon diri sa La Paz Public Market. Kag samtang ato sa Manila ang akon nobya, tita, padayon ang amon komunikasyon, paagi sa pagsulatay, agud nga magkumustahanay. Kag bisan ako, nabudlayan sang amon sitwasyon nga duha. Tungod supak gid kaayo ang iya ginikanan sa amon nga relasyon, tita. Kag tungod ako gid ang akon nga paghigugma sa akon nga nobya, nangita ako sang paagi nga makalakat sa Manila para magkita ay kami nga duha. Salamat, Tita Regine, kay may kilala ako nga manuglakat sa Manila para magbalik sa trabaho. Nagdesisyon ako nga mag-upod, tita, sa akong kilala para nga mag-apply man sa iya nga trabaho. Gani, naguntat na lang ako sa akong obra bilang construction worker. Kag maayo man, kay minatago ako nga kwarta, bisan paano. Tita Regine, sa laktod nga istorya, naggawad kami sang ticket sa barko. Kag ang pamasahe sa do tag 212 pesos pa man lang, kag Don Claudio ang barko nga amon ginsakyan. Kag sa kaluoy sang Diyos, tita, nakasulod ako bilang dishwasher sa isa ka palamahawan. Gani sa mabalitaan sang ako nobya, nga ara ako sa Manila, tita. Iya ako ginkaduan, tungod na ngayo siya sang akon address sa akon ginikanan. Kag sang adlaw nga day off niya sa trabaho, iya ako ginkaduan para iya ako matultulan. Kag sa laktod nga istorya, tita, nahibaluan sa iya amay nga ari man ako sa Manila. Gani puwerte man ang iya nga pangaking. Gani isa ka adlaw sina Tita Regine, ginsugo sang amay kanobya ko, nga sa adlaw sang Domingo, ila ako ginapakadto sa ginadayunan sang ila amay sa Las Piñas. Agod, iya ako istoryahon. Kag gusto niya ako mahambal, kag makilala. Gani,
Malawig nang amon istorya sang amay sang nobya ko tita. Kag medyo hapon na, naglisensya ako nga mapauli na ako sa akon nga ginaubrahan, kag ginadayunan. Tungod stay in man ako sa akon nga ginatrabahuan. Kag sang pagtalikod ko tita, nagalaom ako nga okay ang iya nga amay sa amon nga relasyon. Apang sa baylo sina Tita Regine, ginhambalan sang amay ang nobya ko nga kung hindi niya paguntaton ang pagpakigrelasyon sang nobya ko sa akon, ipadala naman siya sa Nueva Ecija, tita. Ganin sa pumuli ang nobya ko sa ilang boarding house, naghapit siya sa akon nga ginaobrahan, kag sugiran sang parte sa ginaplano sang iya nga amay, kung hindi namon pagdulugan ang amon nga relasyon. Kay bisan ano kuno ang matabo, hindi siya luyag nga ako ang mapamana sang iya anak, nga amo ang akon nga nobya. Gani tita, dayan ko ginhambalan ang akon nobya. Ang siling kuti, total, ari na kita sa husto nga edad. Ano pang imo nga pamensaron? Himuon ta ang nagakadapat nga para sa aton. Nabatas ni gani kamo nga iabandona sang gagmay kamo. Karon anay dalagko na kamo, pati sa balatyagon nyo, hilabtan pa niya. Sa laktod nga istorya, tita, nagsaylo ako sa boarding house sang akon nga nobya, kag nag-upod kami. Kag pagligad bila ka bulan, tita nagamuno ang akon nobya, nga permi nagalain ang iya pamatsyag, kag nagadelay ang iya nga monthly period. Gani, nagpa-check up kami, kag ang hambal ka doktor, nga nagabusong ang akon nga nobya. Gani gingkulbaan siya, kay basi kuno makahibalo ang iya amay, kag sakiton siya kuno. Ganito nga nagapamasya man ang iya pakaisa nga lalaki. So, akon siya ginsugiran, samtang nga nagainom kami. Kag tungod okay man ako sa ila, para sa pakaisa nila nga among akon nga nobya, Tita Regine, iya ako ginhambalan, nga kung desidido ka sa pagpangasawa sa amon pakaisa, at ubangon mo lang ang iya nga amay. Sa tion nga makahibalo siya sang parte sa iya bata nga nagabusong. Gani tita, wala gid ako nakabatsyag sang kahadlok matapos kami makaistorya sang pakaisa ka nobya ko. Sa baylo tita, siya man ang nagpanugid sa isa pagid ka pakaisa nga lalaki sang nobya ko. Pero may pangabuhi na iya sa Manila. Kag ina mismo ang nagsugid sa amay sang akon nga nobya. Kag tungod nga sige ang trabaho ko, nagsaylo ako sa panggabi. Kag ang duty ko tita, hasta mag alas 4 sang aga. Kag sang makapauli ako sa boarding house, kaon nobya ko, ako naabtan nga may mga nagatipon nga mga tawo sa idalom sang amon boarding house. Tungod ibabaw idalom ang balay tita, kag ang tag-iya, amo ang sa idalom, kami ang sa ibabaw. Kag sang pagkakita sa akon sang landlady tita, iya ako ginharangan kag hambalon nga boy, andyan ang tatay ng nobya mo at kanina pa yata sila sinasaktan dahil iyak sila ng iyak kasama ng kapatid niyang babae. Pakiusap lang boy, mabuti pang huwag ka munang umakyat dahil baka magkagulo kayo dyan. Pangabay ina sang landlady sa akon, Tita Regine. Pero ang sabat ko sa iya, nga huwag kang mag-alala ate, hanggat makapagpigil po ako, idadaan ko po sa maayos na usapan para hindi magkagulo. Tungod na kumbinsi ko ang landlady, nagsaka ako gilayon tita. Gani pagsaka ako naabtan, nga nagahaksanay ang ako nobya, kagang iya utod nga babay, samtang nga nagahibi. Gilayon nagbalikid ang ila amay, kagintulok niya ako sa masakit, babaw dalom pa nga panulok. Tindog lang ako tita, nga nagatulok man sa iya. Kag iya ako ginhambalan. Nga ano ini? Samtang nga nagatudlo sa ako nobya. Sabat ko sa iya tita, ti, umuna Kag tuyo niya ako kung tani nga sumbagon. Apang akon siya gintudlo, kag hambalon, ops, kuidaho ka magpadapat sang imo kamot sa akon.
Kay wala ka nakapakaon bisag isa ka momho. Kag tungod hindi niya ako masarangan tita. Nag-atras siya gulpe. Kag ginbalikid ang ako nobya. Kag hanaon nga sipaon ang tiyan. Gulpi ko gid singgitan. Siling ko. Oras may matabo sa anak ko, tandaan mo, hindi ka kapanaog nga buhi. Siguro tita hinadlukan man siya. Tungod ako nga tawo kag mataas. Siya kay manubo, pero dako man tiyan. So antay siya manaog tita, iya ako ginambalan, nga pahibalaan ninyo ang iya iloy kag lola sa Iloilo. Kag magpakasal ka mo. Sinabat ko siya tita. Sino ka nga magsugo sa akon? Wala ako o kun kami nagpahibalo nga ginhimo namon ina ang ginadala niya. Puwerte gid ang kaakig niya tita Regine. Gilayon, nagpanaog na lang siya. Sa laktod nga istorya, tita, ginpahibalo ko man ang akong ginikanan kag ang tatay ko lang ang nagkadto sa Manila. Kag binaligya ang tatay ko ang iya karabaw, agud nga may gastuhon siya pakadto sa Manila. Kag para man sa amon kasal. Ugaling, tita, bisan paano, may tinago man kami sa ako nobya. Para man sa amon plano, kag para sa ginabusong niya. Para hindi na kami magproblema kung oras niya sa pagpanganak. Gani tita Regine, ginhiwat ang amon kasal. July 31, 1991. Kag ina man nga tion, naglupok ang bulkang Pinatubo. Kag puwerte ang ashfall nga nagatupa sa bilog halos nga Manila. Kag siguro tita Regine, diri ko lang tapuson anay ang akong kasaysayan. Kay daw basig ginakapoy ka na sa pagbasa. So ara ang tunay ko nga pangalan, apang hindi na lang pagbasaha. Subong tita, 4 kabilog ang amon anak sa akong nobya nga asawa ko na subong. Kag may mga 6 ka mga apo. Wow. Okay, okay naman. Napatawad ko na ang mga ginikanan sa akong asawa. Kag ang tatay niya tita, bedridden na. Kay stroke. Apang makahambal pa man siya, nangayo siya patawad sa akon. Gani sino ako nga hindi makapatawad tungod sa sitwasyon niya. Kag diri na lang kutob, Tita Regine, salamat yun sa pagbasa. God bless, Aquarius Boy, Sang La Paz. Aquarius Boy, yes, I remembered. Ikaw gid ang nagduhol sa akon personally, no? Sang imo nga story nga ini, sang nagapagawa ako sa station. Oo, kataas gid man sa imo nga tawo. Katako sa imo nga tawo. Well, so happy ending. Ti amo gid na, no? Kung matuod-tuod gid nagapalanggaanay, ipaglalaban hanggang kamatayan. Well, I'm sure nga there was no doubt or never any chance of regrets para sa inyo nga duha sa imo anay nga girlfriend, subong asawa mo na, and the fact no nga everything went well, nagpinatawaray, and then nag-inayuhay. Usually amo gid man ang dalagan, ilabi na gid kun ara na, may mga anak na, may mga apo na, kag paligid no nga ang paglainay sang una daw malabay na lang, as in daw parang walang nangyari, daw wala na sa rason no para nga ti maglinaway pa kamo kay you already have decided, and that time siguro ti ara naman kamo mambal mo sa hustong edad, and so you decided for yourself because hindi kaluyag no nga maglayo ay pa kamo or ipalayo pa ang imong girlfriend, plus may ara na nga baby coming. So I'm very happy para sa inyo nga duha. Nice ang inyong love story. Ipaglalaban ko. Ang manami nga tigulo sa inyong story. Aquarius Boy marries Aquarius Girl. So thank you very much, Gid, Aquarius Boy. I am happy
nga as of now okay na gid kamo sa imong father-in-law. No reason, no? Para nga magdumtanay pa kay ti ara na, nakaplastar na kamo. Pamilyado na kag may mga apo na gani. So salamat gid sa pag-share mo diri sa imong story, the newbie, si Aquarius Boy diri sa aton. But I'm sure more stories will be coming from him. Expect ko, ha? So salamat gid sa liwat ang aton nga oras, 33 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Magapanumbalik kita with more stories diri sa kahapon lamang program kaupod si Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ng kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas Kita diri sa kahapon lamang program, mga kabombo kagyari na ang 26th story ni Miss G. Maayong hapon gid, Tita Reg.
Ari na naman ako ang manyag mga suki, charot. Labay man akong tita, doon na challenge ako, nga labuton ang 100 stories this year. Pagmuno muligad. But please, pakiamat-amat na prepare da lihog sang medal, trophy, kag certificate ko tita ha. Kay pag na-send ko na ang ika-100 ko nga story, sokton tagid ka. Aha, joke lang na Okay na ko sa billboard, charing. Do diary, ko na lang di ang KLP ya ba? One paragraph na lang di, kada letter tita. Patod, wala pa matapos ang 2023, tapos na ang 100 stories. Naks, tikalan ba? Haha. Uy, joke lang na tita ha. For fun lang ni Aton niya ha. Sige na tita, ma-start na aketch. Ang duyag ko i-share subong. Ang about sa former self ko ni. Nga hindi pwede tularan, pero pwede makuhaan leksyon. Lalo na sa may mga attitude or may pagka-impulsive. It's about sa pagka-palak-palakers ko during sa pag-apply ko sa Korean company kag pag-work tita. Bale, a few months before ako nag-focus sa own project ko sa 2021. Baw tita, ano nga gad-gad akon nga nag-part-time pagid ako ya sa iban. Actually, ang goal ko lang tutani tita, amo ang magbalik ako sa pagka-morning person. Plus, extra income with matching impulsivity. Ako man tita, nagpili sa schedule ko nga 5 a.m. to 9 a.m. Pero that time tita, cut-tight na sang workload / schedule ko under sa projects ko, kag sa iba nga private agents, kag private students ko. Kumbaga, do hindi na ako gani gawa kaarapal, pero puloker si iyay, tita. At first, nag-try man lang ako i-apply. Tita ba, nabaton ako kag nag-start dayon right away. Takibot ako, tita. Ang feeling bala nga, hindi ka pa ready, pero maumpisa ka na dayon. Ba, hindi gid manami, tita. Haba ko sa self ko. Te, kay gapala ka girl. Go ka na Audio classes lang man ito, tita. Tapos ang klase, may 10 minutes, 15 minutes, 25 minutes, etc. Bali, ang company nga ini, tita, ang ginahire native nga English teachers. That's why, strict sila paglabot sa accent. Pero may mga Filipinos man, kaglaban ata Filipino English teachers. Pero need namon mag-pretend nga native speakers kami. Kag dapat, hindi mabalaan sang students nga Pinoy kami. Pwede kami kapili nationalities like American, Australian, Canadian, British, or iban pa. Basta, native. Titangging pili ko Canadian. So, kuno abi, taga Calgary si iyay. So, nag-search pa ako sa Google about sa place nga ini. Culture, kagiban pa. Para mag-ask ang students about sa residence ko, may isabat ako. Baw, tita. First day of work ko, siya nga bell sa catch. Wala ako gin-check ang schedule. Gin-call ko ang student, basan hindi pa oras ang klase namon. Aling-aling si iyay. Yung mga terms mo, no? Tapos medyo nag-cram ako gawa, tita, kay goodbye, hello ka lang. Like, ma-end ka 5:30, start ka man 5:30. Ay, ano, nagka-late ako isa, tita, kagang bongga pagid. Tita, first week pa lang ako, may complaint na ako tita. Like, tired ko, no, ang voice ko, wala ako energy, kag sleepy sa klase. Kag tuod man ato na pangwakal sa students. That time daan tita 11 p.m. ga-end ang isa ko ka-work. Tapos may mga feedbacks, comments, kag notes pa ako nga ginatapos. Kag usually 1 or 2 a.m. na ako ga-sleep. Kay damo pa ako ginakuti. One time tita, nagbinagyo di sa aton kag nagbisyo ang internet ko.
Baw nadulas ako. Kag munugid ako ya sa student, nagmunugid ako nga siling ko, may typhoon, muna hina a signal. Lipat ko nga taga Canada ako gali. Haha. Siguro sa isip niya to, ha? May typhoon sa Canada? Wala man siya nag-comment, tita. Or basi, wala niya lang ginman. May times pag tita nga ga-ask ang student kung what time na sa Calgary. Baw, Philippine time naman ang ginhambal ko, tita. Jutayan na naman ako mabuking sang pagkasyunga earth ko. Haha. Ay ilam, tita. Kabudlay, gali mo pa kuno-kuno, no? Pero kung parts ng job mo, dapat expert ka sa pagpretend. Ang words pagid, tita, one time naburaw ako, kag nalik, na-miss ko ang first class ko nga 5 a.m. Nangayo naman ako sorry sa boss, tita. Ay. After sad to Tita Reg, gin-adjust niya ang schedule ko nga 6 a.m. ma-start. Kay para makatulog ako kuno maayo, tinag-okay man ako. Pero nahuya ako kay sila pa nag-adjust. Daw bad sa akon, tita. So first day ko naman nga start sa 6 a.m. nga klase. Baw, tita. Nadulaan ako internet. Ayawan na naman ako explain sa nagpatigayon sa akon nga siya ma-explain sa manager. Huya-huya gid ako, tita, sa performance ko. Kalain gid ya, as in. Wala ako gid na imagine nga amo to ang result. Hasta sang nag 1 month na ako, tita, nag-decide ako ma-resign. Tapos ang balsang boss ko, amo pa lang to gani, ma-resign ka na? Normal man lang kuno ato, tita, kay tiga-adjust pa ako, kag ma-overcome ko man ato. Pero kinabudlayan, ako magbugtaw aga, tita, kay I'm a night owl. So, desidido na gid ako maghalin. Abi ko, kaya ko magbugtaw aga, adlaw-adlaw. Abi ko lang gali. Haha. Mahinang nila lang. That's why, wala ako ga-accept morning classes, tita. My work usually starts at 1 p.m. Tapos break time, 2 to 3 p.m. para sa KLP. Then, klase naman ko, 3 to 3:30 p.m. Tapos, break naman, 3:30 p.m. to 4:30 or kisa 5 p.m. Kaya pamate, ako provincial jail, kag Dear Diary. Kisa ganap man. Pero halos every week, galain-lain schedule ko, tita, kay na-adjust ko, kay damo ko errands. Pero ang 2 p.m., fixed na iya. Fixed nga pamati sa KLP. Siyempre, muna iya. So, balik sa story ko, tita. Mayo nagsugot man sila nga ma-resign ako immediately. I know, hindi man namin ang performance ko, tita, sa amo ko ni nga job. Maybe one of the reasons was ka-impulsive sa desisyon ko that time. Kumbaga, gindamo-damo o gidsukad sa pinggan. Tapos hindi, mananggali ako kaubos sinamo ko. Palak-palak palahaw. Ikaw na yan naghambal, ha? Padaso-daso. Gusto hapan tanan, tapos hindi, manggali kasarang. Hay. Pero abi mo, tita, na-realize ko ni tanan sang ako nag-manage sang project ko. Ang na-experience ko sa amo ni nga company, ang nagbulig man, pabag-o sa akon bilang manager/employer. Kaysa likod sang kapalpakan ko, tita, poor performance, pagka-irresponsible, wala commitment, never ako katilaw yaw-yaw or akig sa mga bossings diri nga company. They were very considerate, understanding, and kind. Damo ako realization sad to, tita. Bala mo, tita Regine, sang una, sa bisin diin lang nga aspect, grabe ako ka-particular paglabot sa kapalpakan. Grabe man ako ka-reklamadora. Kag halos tanan komentaran kana indian ko kag kung hindi ako kumporme. As what I said, sa mga nagliligad, may pagka-perfectionist ako, tita. Tama ka, stricta, kag puwerte ka, maldita.
So bisan gamay lang nga lapses or palpak do malupok ako na dayon sang una. Kita lalo na pag ako ga-organize or ga-manage. Kumbaga sa isip ko sang una, grabe ng effort ako kag preparation, tas ma-turn out lang sa kapalpakan. Kalaw ay sang batasan ko sang una, tita. Hindi pa ako na gusto disturbuhon kung hindi man lang importante ang concern once masako ako. Kaya it's a waste of time. I rarely answered calls. Amo na nga natahap ng iban mag-approach sa akon, which is, hindi man ako gusto sa amo sina. Pero kaluyan, amat man ako nagbago sa kaluoy sang Ginoo, tita. Mas kalmado na ako gawa sa pagdisiplina sa mga employees, pati sa mga students. Kag medyo pasensyosa na sa pag-deal sa mga sitwasyon kag iban nga tao. I'm a bit kinder and more considerate na, tita, sa dalayon. Nahagan-haga naman now, pati ang kamaldits. I just take a deep breath and swallow hard pag nasa sitwasyon nga makaulugtas. So mga nagpamati nga mga kabataan dira or mga pareho ko man sang una nga medyo may attitude, I hope magbago man ka mo, ha? Kay hindi gid manami kung maldita ka, lalo na hindi ka gwapa. Sus. Joke, tita. Pati bisan gwapa pa, hindi magminaldita, okay? Let's be kind gid always, especially sa tanan. Dapat understanding kita, ha? Kag considerate sa pag-deal sa mga bagay-bagay. Kay kung kalaw ay sang batasan nga ginapakita ta, hindi gid kita magmaayuhan. It's not our aptitude, it's our attitude that defines us. Moral lesson of this story, don't make decisions out of impulsivity or impulsiveness if you know that you won't be committed and responsible. Hindi paghap-an tanan kung hindi maarapalan. Hindi pagpun-apinggan mo kung hindi ka kaubos sinamo mo. Kag before kita maghimo sa bisan ano nga desisyon, aton anay binagbinagon kag hibaloon kung ano ang mangin consequence sa aton actions. Kumbaga, don't palak, relax, kalmahi. Aha. Kag syempre, tita, be nice, kind, considerate, and understanding. Pakabuot kita permi. By the way, tita, before ko itakop akong sulat, may story to balang paryente ko na may to tani, tita, about sa bana niya nga una sang una, tapos nang irida, then sa balay pa nila gapuyo, tapos siya sa piyak nga kwarto, tapos ang bana niya kag kirida sang bana niya gahulid sa kwarto nga next to hers. Kag di syempre bation mo to siguro pati ang pag, you know it, tita. Sakit-sakit mo as in. Pero now, super happy kag blessed na siya sa bago niya nga bana. Bale, hasta lang di anay para makalabitin kag makahalawat-hawat. Abangan nyo na lang soon. Haha. Sa 2015 niya pa ni ata ginistorya sa akon or dugay-dugay na gid bala, tita. Nalipat na ko gani sa ibang nga details. Makatime ko, katuan ko to siya kag istoryahon liwat para ma-refresh ko. Wow, marites gid si iyay. Well, tita, kumbaga, ang amo to nga klase sang story, worth sharing gid siya, tita. Suguon ko siya nga siya mismo masulat. Pero kung sako siya, ako na lang matype. Istorya niya na lang. Tagos naman ni dayon mo. Magsulat ko daan, tita, gina-feel ko gina-iya. Amat-amaton ko lang. Hindi lang ako maghambal kung saan pero hopefully, this year. Base sa ika-99th story ko, we'll see, tita. Daw piho ba? Basta, ka-cute gidya pamatian, sang 100 stories. Hihi. 26 na now, bale 74 letters pa, agoy. Sa 2025 naman na, sige, tita, ha? Hasa na lang diri anay, ha? Ikaw na bahala sa mga errors, sa corrections, tita. Wala na ako tiyempo mag-edit, abi, kag magre-read. Thanks for reading, tita. Hugs.
May God bless as always. Good health lang sa imo permitita. Best regards, Miss G. One thing that I admire sa kay Miss G, mga kabombo, is her honesty. Kag she's so open. Inabala, no? She has this confidence nga i-share sa aton ang mga kapalpakan niya, ang mga hindi mo namin nga ginimo niya sa iya nga kabuhi. And because, no, she wants to leave something to us to think about. And ini siya luyag nga tularan, no, atong mga ginahimo niya, atong mga attitudes niya nga iya man, no, nga gina-admit nga hindi gid man nami kagamo gid na, no, ang akon nga nanamian, being so honest, although ka-candid, no, kag-carefree lang sa iya magsulat siya. Ako yung nag-enjoy ko, no, sa iya nga mga stories, as in daw naga-istoryahanay lang kami, no, face to face. But sige lang nga, go, Miss G, no? Little by little, every day, di ba la? Ang importante, ang manami dira, nga may mga realizations ikaw. And you have already said goodbye, no? Sa old Miss G. Now, bago na nga Miss G, mas responsible, kinder, more sensitive sa balatsagon, sa ibang nga mga tao, kag more mature. And of course, ini nga mga qualities that you have right now, amo ni siya ang imo nga mga weapons para nga malabot mo ang imo nga gina-dream sa ulihi. This is gonna help you totally sa success nga imo nga ginapangita sa imo nga kabuhi. Kag kanami, because you're sharing them with us, kag so practical kanami gid, no, nga naplastar mo sa maayo kag kaklaro sa luyag mga ibilin sa aton nga mga tagpalamati. Well, I know you are now a changed person, reformed person, and especially, no, in your faith sa aton nga Ginoo nga amo gid nakabulig sa imo nga pagbago. Syempre renewed, hindi bala? Kag kanami lang gid because you have so much confidence para nga i-share ini sa amon without wala balaga siling gatago-tago, wala siling puros lang ang kaayo among imong gina-share diri, no, kundi nga ang tanan nga mga kapalpakan nga imo nga naagyan. And because, no, nga gina-admit mo na and may mga realizations ikaw nga ti syempre kung younger ka pa, no, though mainit ang dugo pero milang impulsive kag ka-quick, no, nga mag-decide not even thinking kung ano ang mangin consequences ni. But I know you learned so much sa mga kapalpakan mo nga ato, di ba? Amo na yung manami, no, nga we make rooms for mistakes sa aton nga kaugalingon so that we can learn so much and we gain wisdom. Amo na ang manami dira, kag amo na ang luyag mo nga pangintularan namon, kag amo na ang luyag mo nga ibilin diri sa amon this afternoon sa imong mga 26th story nga gin-share diri sa KLP. So sige lang, now you know that you have changed for the better, you're a renewed person, and every day of your life, I know ang imong nga challenge is to be the better version of yourself than yesterday. Go! Salamat kids sa imo Miss G again for this nice story nga imo share diri sa KLP. Oras naton, it's 3 minutes before 3 o'clock. Magapnabalik ang kahapon namang program pagkatapos ng GEDS ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala
Himata mo man o kun abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kun ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kung hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag ukon email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo Mga kabombo sa inyo mga stories dira, again, don't hesitate, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then email sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. If you're just near diri sa may mapa, pwede gid, no? Kung within the city ka mo, pwede gid nga kamo na personally ang magdulong diri sa inyong mga stories. Pwede mahapit dira sa guard sa dalom sang Sky City Tower. So, I will be waiting for your stories. And sa kay Sagittarius ang uton, mag-reach out ako sa imo. Please wait for my call. Madaming salamat sa inyo tanan mga kabombo for sharing your time with me every day diri sa kahapon lamang program from Monday to Saturday. Siyempre, balikay kita again tomorrow and enjoy more beautiful stories diri sa KLP sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.